ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma?
kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ay isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalagip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections. Dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahamba. Standard time, 3 minutos na kalipas sa taklalas 6 aga. Maing aga syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos sa kalibutan. Iyan naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalagko bago. Mainit-init pa ang mga balita diri sa Bomba News and Views Morning Edition. Subong adlaw Martes, Petsa 26 sa bulan sa Hulyo 2026 o kung tuig 2022. Mga kabombo, una kita sa aton sini nga headlines sa top story of the day. Una nga sona ni President Bongbong Marcos gintutukan sa mga Pilipino kahapon, naglawig sa masobra 1 ka oras. Sa balita lokal, Negros Occidental 5th District Representative Congressman Dino Yulo aminado nga impressive ang kaundan sang sona ni BBM. Business sector nagapati nga husto ang pagplastar sang presidente sang iya nga sona. Samtang mag-asawa kag ilang nga bata arestado sa drug bypass operation sa Barangay 2. 27 anyos nga lalaki dakop sa pagbaligya sang marijuana sa drug bypass operation na ginpatigayan sa Barangay Filisa. Balita naman, National President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nagpapat sa iya mga economic goals sa iya unang State of the Nation address. President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nagpanindugan nga hindi na magpatuman ang Pilipinas ang lockdown bangod sa COVID. Pilipinas naman magapabilin nga friend to all and an enemy to none sa idalom sa administrasyon ni President Ferdinand Marcos Jr. Mandatory Reserve Officers Training Corps Program ginaduson ni Marcos para sa mga senior high school students. Balita International, International Human Rights Group Singapore naghingyo nga i-indict si former Sri Lankan President Gotabaya Rajapaksa. UN World Food Program optimistic sa Ukraine grain export deal. Balita naman sa negosyo, presyo sa diesel nagnubo sang 1 piso kag 85 sentimos sa bungaga, 40 sentimos ang rollback sa presyo sang gasolina. Sa balita sa hinampa ang Philippine Women's Under-18 national team na pierde batok sa Australia sa Asian Football Federation U18 Women's Championship.
Balita sa Entertainment Film Development Council of the Philippines nagakasubo sa pagtaliwan sang screen veteran nga si Hernando Boy Alano. Sa balita espesyal, tradisyonal bagubo tagabawa dress nga ginasuksok ni Vice President Sara Duterte sa zona kahapon, iya lamang ginhulam. Philippine Standard Time, 5 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa mga kabombo. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa ito nagkapauna ng mga balita. Upod sa inyo sining mga tagbalita. Bumbo Zaldi Foro II. Kag Bombo Jazz, De Jesus Madrigal. Una kita sa ato si top story of the day. Gintalakay ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang nagkalinlain nga mga issues nga ginapatubang sang Pilipinas. Subong man iya plano para sa mga ini sa iya una nga State of the Nation address sa konsona kahapon. Ginsugura ni Marcos nga speech sa pagpromisa nga magapangita ini sa solusyon sa mga problema sa Pilipinas sa bahin sa ekonomiya. Gipahig ni PBBM nga magapatuman niya administrasyon sang sound fiscal management. Subong man ang pagbutang sa tax admin reforms agon nga madugangan ang revenue collections sa Pilipinas. Makaangko naman sang adjustment sa tax system agon nga makalagas sa madasig involvement sa bahin sa digital economy. Kalakip na imposition sa VAT sa digital service providers. Nagpromisa ini nga mas pasanyugon pa ang value chain nagikan sa mga mangunguma sa pungsod. Magapagwa man ang presidente sa executive order nga tuoy sa 1-year moratorium sa bahin sang land amortization kag interest payments bilang pagsuporta sa mga mangunguma. Ginghangkat naman sini ang Kongreso nga magpasa sang layi nga magapadula sang utang sa kapin sa 654 ka mga agrarian reform beneficiaries. Pagasiguraduhon man sini nga matinuan ang listahan sang 4Ps beneficiaries agon nga masiguro man nga magakadto lamang sa mga kwalipikado nga pamilya ang bulig nga gipahin sa gobyerno para diri. Magapadayon man suno kay Marcos ang supplemental feeding para sa mga kabataan. Ginhangkat sini ang tanan nga magpabakuna sa bahin sang booster shot bilang preparasyon sa implementasyon sa full face-to-face classes. Inwaduan man sa Presidente ng Department of Health kag Department of the Interior and Local Government nga maglunsad sa bagong rollout sang mag-booster shots. Ipayag man sini nga dapat mayara sa madasig nga internet access sa mga kabataan para sa ila pag-eskwela kag iban pa. Nagmando naman si Marcos nga imuon nga full speed ahead ang mga infrastructure projects nga matukod man ini sang bagong nga power plants bilang kabayan sang plano nga pagdugang sang energy production sa pungsod. Gintalakay ni PBBM ang paggamit sang renewable energy kag solar power efficiency. Subong man ang plano sa pagtukod sang kaugalingon nga power plant sa Pilipinas kag paggamit naman sang renewable energy bilang sabata sa top climate agenda sang pungsod. Nagpanawagan naman ang presidente sa Department of Foreign Affairs na magbulig sa Department of Migrant Workers agon nga siguraduhon nga may trabaho ang mga OFWs nga nawadan sang obra. Nagikan sa 3 ka bulan mangin 3 ka semana na lamang ang pagproseso sang application sa mga OFWs. Kapag imon nga simple ang handbook sa mga pagsulundan igahatag sa ila, nagpromisa man ini nga hindi sini pagpanugutan kag pagpabayan nga makuha sang foreign invaders ang bisan gamay nga inch sa teritoryo sang pungsod. Samtang ang mga priority legislative measures ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ang gilakipan sa National Government Right-Sizing Program, Budget Modernization Bill, Tax Package 3, ukon ang Valuation Reform Bill, Passive Income and Financial Inquiry Taxation Act, E-Government Act, Internet Transaction Act, Government Financial Institutions Unified Initiatives, Medical Reserve Corps, National Disease Prevention Management Authority, creation of the Virology Institute of the Philippines, Department of Water Resources, Unified System of Separation, Retirement and Pension, E-Governance Act, National Land Use Act, National Defense Act, Mandatory Reserve Officers Training Corps, and National Service Training Program, enactment of an enabling law for the natural industry, amendments sa Electricity or Electric Power Industry Reform Act, kag amendments sa Build, Operate, Transfer Law. I do not intend to diminish the risks and the challenges that we face in this turbulent time in global history. And yet, I see sunlight filtering through these dark clouds. We have assembled the best Filipino minds
to help navigate us to this global crisis that we are now facing. We will endure. Let our Filipino spirit ever remain undimmed. I know this in my mind. I know it in my heart. I know it in my very soul. The state of the nation is sound. Ang kabahin sang SONA ni BBM nga naglawig sang 1 ka oras kag 14 minutos. Kag sa kaangot na nga balita, gintawag ni Negros Occidental 5th District Representative Congressman Dino Yulo nga impressive ang kaundan sang State of the Nation na address sa konsona ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kahapon. Sa interview sang Bombo Radio kay Yulo, gintawag sini nga impressive both in substance and form ang 1 ka oras kag 14 ka minutos nga SONA sang presidente. Sunod diri patpat sini ang iya nga marching order sa kada departamento kag insay-isay man sini kung ano ang mga legislative agenda nga kinahanglan. Magluwas sa mga plano sini sa new normal sunod sa kongresista. Ginbalay man ni Marcos ang iba niya mga issue kaangay sang Reserved Officer Training Corps o kunar ROTC. Sunod sa iya wala man sang kontrobersya sa maskin ano nga gin-propose nga legislative agenda sang presidente bangod ginbutang man sini kung ano ang mga rason sang kada proposal. Sunod kay Yulo wala sang may ginmensionar si Marcos nga partikular nga persona o kunahan siya kundi naghimo ini sang framework tuloy sa mga plano sini para sa pungsod. Apisar nga wala na mensyonar ang liwat niya pagtukot sa Negros Island region. Sunod sa 5th District Representative, pagkasiguruhon nila nga ini ang mapasar sa Kongreso kag Senado kag wala man sila sang may nakakita nga pagpamatok sa pagpasar sini. Nagapangabay man ini sa mga pumuluyo nga upda ng gobyerno sa pagbalay sa mga tikang para sa new normal. Si Yulo ang nakigbahin lamang sa SONA pinaagi sa teleconference kag wala nakatambong sa personal matapos nga nagpositibo sa swab test. Well, the SONA of the President or ni BBM was quite impressive, both as to substance and form. Halos sa 1 ka oras kag tunga na apat ni BBM. Ano giman ang legislative agenda kag kada departamento ginasaysay niya kung ano bala ang dapat nga marching order nila for the next 6 years. Ang kabayan sa pagpayag ni Negros Occidental 5th District Representative Congressman Dino Yulo. Samtang dugang balita nagapati naman ang Chief Executive sang Chief Executive Officer sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry MBCCI nga husto ang naging paglantaw ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa State of the Nation Address sa konsona ang ginahimo hindi agud nga maghatag sa solusyon sa problema kundi planuhan ang padulungan sa pungsod sa masunod nga 6 ka tuig. Sa interview sang Bombo Radio kay Frank Carbon, nagapati ini nga intsakto ang ginhimo ni Marcos Jr. sa iyang SONA kung sa din hindi initiyon agud nga maghatag sang solusyon sa problema kundi adlaw agud nga planuhan ang padulungan sang pungsod sa termino. Sunod sa kay Carbon, hindi trabaho sang presidente ang maghatag sa solusyon sa problema bangod iya ini trabaho sang gabinete kundi naghatag sang goal sa pungsod. Sa assessment sini kalabanan sa ginpatpat sang presidente, hindi ang immediate solusyon sa problema kundi long-term goal kag wala ini nagpabilin nga damgo bangod nga ginbutangan sini sang layi nga mo ang maga-implementar sa strategic plan. Sunod sa iya ang 19 ka mga layi ang strategic plans o kung goals ni PBBM. Agud nga malabot sini ang mga handom sang Pilipinas sa iya sini nga termino. Sa kaundan sang SONA sang presidente, sunod sa kay Carbon ang goal sini amo nga may kuhaan sang pagkaon, pag-modernize ang agrikultura kag market to market arose agud nga hindi na mag-import sang pagkaon. Wala man ini sa ekspektasyon sa bahin sang administrasyon, sa bahin sa ekonomiya, bangod nga macroeconomic sang plano sang gobyerno karon kag daw kaangay nga ginapahayag sini kayara na sa kamot sa mga taga-industriya ay ekonomiya kag ang gobyerno ang magapatindog lamang sa mga infrastruktura. Nagapati naman ang MBCCI Chief Executive Officer na mayara sa maayong advisor si Marcos kag siya mismo ang naka-intende nga siya ang nagaset sang goal. Nagalaw ni nga updan sa mga kongresista kag mga senador ang mga ginaduso sang presidente agud ini ang matuman kag mangin layi. Nagpanugyan man ini sa mga pumuluy nga hindi mag-expect na si PBBM ang mag-obra sa milagro kag dapat sa gihapon nga magpaninguha kag magtrabaho.
I think si Mr. Marcos gusto ang iya nga paglantaw sini nga State of the Nation. This is not the day nga dapat mataga solusyon sa problema. But kinanglan, the State of the Nation is planuhon mo ang the next 6 years mo nga term nga amuning atong padulungan. That's why nagpainti ka laying gusto ya because ang layi amo ina ang natawag nga strategic plans with implementing roles para ang iya nga damgo or ang iya nga long-term nga goal nga 6 years ma-attain niya during his term. Ang kabay sa pagpag ni MBCCI Chief Executive Officer Frank Carbon. Komprehensibo ang nangin assessment sa isa ka abogado kag political analyst sa Negros Occidental sa nangin kaundan sa State of the Nation address sa konsona ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Atty. Joe Max Ortiz, ginakalipay siniya nangin kaundan sang sona ni Marcos Jr. bangod kapin 19 tubtob 20 ka mga issues ang ginhatagan sinisang prioridad bilang proyekto. Suno kay Ortiz diri makumparar si President Rodrigo Duterte kag PBBM kung sa diin mas mayo nangin delivery sang sona ni Marcos. Suno sa iya ang sona ni Duterte ang may lakot nga adlib kag personal nga kritisismo batok sa mga ahensya, personalidad kag sektor sang sosyedad nga naga-criticize sa iya. Sabay naman sang sona ni PBBM, sunod diri wala inisang may gintumod nga ahensya o kon sektor kay nangintuman kaswabe kag kalmado ang iya nga delivery. Nangin paagi man ang kaundan sang iya nga sona agod mapamatud-an nga sala ang iya nga kritiko nga wala inisang may nahibaluan tuhoy sa ekonomiya bangod ang focus ang iya nga speech ang kalabanan tuhoy diri kag nagagamit man inisang mga terminolohiya. Wala man inisang problema sa mga promesa kag wish list sang presidente apang nagapabili ng mga ini nga iya dapat pa matud-an sa iya paanom katuig nga pagpungko. Suna sa iya wala man nagtandog si Marcos ang issue tuhoy sa korupsyon kag illegal nga droga kag ginhimo ang iya nga speech nga refined kag may sense. Suno sa abogado tuman ka komprehensibo ang sona ni Marcos bangod hindi lamang turismo kag agrikultura nga nga ginpatpat kundi ginlakip man sini ang tuoy sa violence against women and children, mga migrant workers ag mandatory ROTC. Nagapati si Ortiz nga makit-an gid ang vision sa presidente para sa pungsod kag marealisar sa mga kritiko sini nga si Marcos ang dapat balantayan. Nagpanugyan man ini sa mga pumuluyo nga hatagan ng pinuno sang leeway agod mapadayon kag mapatigayon ang iya nga mga programa. Ang iyang SUNA, tawag naton nga very comprehensive, no? In the sense nga practically about 19 to 20 issues ang tagaan niya sa ginatawag nga prioridad bilang mga proyekto niya. Kag ako ya personal nga nalipay gid. Kag dira mo makumpara si President Duterte kag si Bongbong Marcos nga kung tanawon mo mas gwapo kag mas mayo ang delivery sang SUNA ni President Bongbong. Ang kabayan sa pagpayag ni Atty. Joe Max Ortiz. Philippine Standard Time, 18 minutos na ang nakalipas sa taklalas 6 sa mga kabombo, dugang pagin nga mga balita lokal. Isa ka pamilya na dakop sa drug bypass operation. Ang ginpadagay sa Purok Sigay, Barangay 2, Syudad San Bacolod, Las 9:10 kagabi. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Police Captain Paul Vincent Pendon, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 2, ang subject sa bypass operation, amo si Michael Young, 23 anyos, samtang kaupod man nga nadakop ang magirikanan sining amo sa Raquel Young, 50 anyos, kag Harold Young, 52 anyos, lunsay mga residente sa lugar, kag ginakabi nga high-value individuals. Na-recover sa mga kapulisan sa pamilya ang 19 tanan ka mga dalalagkuan nga sachet sa suspected Cebu, 1,000 pesos nga bypass money, sling bag, coin pouch, ang pila ka mga drug paraphernalia. Ang suspected Cebu ang ginabanta naman nagabugat sang 80 gramos, ang nagabalor sang 544,000 pesos. Suno pa kay Pindon ang subject nga si Michael ang nadakop na sa tuig 2019 bangod sa illegal gambling. Ang Iloy sini ang nadakop naman bangod sa pagbaligya sa illegal nga druga sa tuig 2013 samtang May ang nadakop man sa kaangay nga kaso sa 2017 kag lunsay mga nakagwa sa prisuhan sa tinlikdan nga tuig.
Pahayag naman sa station commander ng pagkakonfiskal sa mga ilegal nga druga sa pag-inakop sa mga suspetsado ang nagapamatud lamang sa ilang mga record kag sa pagbalik sa mga ini sa ilegal nga bulaton sa area nga nasakupan sa Bacol Police Station 2. Sunod diri, isa ka bulan naman umalin sa nagsulod sa ila ang mga report kag informasyon na tuwi sa ilegal nga bulaton sang amo nga pamilya o sa ringging patigayunan Manila sang monitoring kag validation. Tubtob nga sila ang nagatransaksyon sa mga ini kag nasikop ang mga suspetsado sa ila mismo nga puluyan. Patag panipindon nga may gamay nga tindahan ng pamilya nga nagaserve front sa mga ini sa illegal nga transaksyon. Nagapaday naman ang ila sini follow-up investigation na tuwi sa source sang suspected shabu subong man sa criminal group nga mahimo ginapasakupan sang pamilya. Ang mga suspetsado lunsay nakahunong nagkaroon sa kustodiya sa Bacolod Police Station 2. Base sa previous records nila nga nag-involvar sa illegal nga droga, hindi taman manigar nga ang nadakpa naton sa ilang paghinakop sa ilang posisyon nga pamatuod nga ga-engage sila Japon sa pagtransact, pagbaligya sa nga illegal nga droga sa area sa Station 2. Dugay na naton ni gina-monitor ang bata nga ni mga 2 to 3 weeks. Magdagan guro sa kabulan. So happen subong hapon dungan gid sa pag-ulan-ulan dire sa area na sikop gid naton sila nga tatlo sa ilang Ang kabayan sa pagpag ni Police Captain Paul Vincent Pindon, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 2. Kag sa ato na katapusan nga balita lokal, dakop ang 27 anyos nga lalaki sa pagbaligya sang marijuana sa drug bypass operation niya ginpatigayon sa Bangga Tutong 3, Barangay Filisa, Bacolod City. Ang suspitsadong ginkilala kay Joven Conahap, 27 anyos, anay construction worker kag residente sa nasambit nga lugar. Suno kay S14 Jan Atwa akon Autayhay, team leader sa National Bureau of Investigation o NBI Bacolod. Nga kapinisaman kasimana man ang ilang surveillance sa suspitsado, tubtob nga sila nakapatigan sang test by pinagi sa ila nga informant. Matapos ginpa-examine sa laboratorio kag napamatudan nga positibo nga marijuana ang ginabaligya sang suspitsado, didto na kay nagpatigayon ang sang bypass operation. Ang NBI Bacolod kaupod ng mga katapo sang Philippine Drug Enforcement Agency o CONPIDEA. Suno kay Autayhay, mo pa sa mga kaupdanan ng suspitsado nga nagabaligya sa dalagko nga balor sang illegal nga marijuana kag nagapadayon pa ang ilang pagpatigayon sang follow-up investigation. Na-recover sa paghinakop sang suspitsado ang napulo ka gramo sang marijuana kag liso sang marijuana nga may ginabanta balor nga 1,000 pesos. Ginkonsiderar naman nga drug den ang balay sang biktima bangod diri ginpatigayon ang transaksyon sa test buy kasubong man ang ginpatigayon nga bypass operation. Sa karon si Conahap ang Conahap ang yara sa kustodiya sang NBI Bacolod kay natalanan ang ipaidalom sa drug test. Suno kay Autayhay, sa tion nga siya ang magpositibo sa drug test, siya ang mahimo magapangatubang sang kaso na tuwi sa paggamit, paghupot kag pagbaligya sang illegal nga droga. May informant lang kami nga amo ni siya nagagamit kag nagabaligya. In-confirm namon, kandak kami sang test buy kag amo to may positive nga result. So nagkandak kami kang bypass with the coordination sa PIDEA. Damo ni sila upod. So amo pa lang ni ang una nga gin-bypass namon siya. Tanaw namon kung ano ang further investigation nga makuha namon. Ang kabayan sa pagpahayag ni S14 Jan Autayhay, ang team leader sa NBI Bacolod. Philippine Standard Time, 23 minutos na ang nakalipas sa takla 6 sa mga kabombo. Kagamoy ato mga kaundahan sa ato nagapauna nga mga balita sa top story of the day sa mga balita lokal. Bahin naman sa mga balita national, international kaiban pa nga mga dalalagko, mainit-init mga kukon mga balita aton panumbalikan. Pagkatapos, ginlamang sini. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok Standard Time 26 minutos na ang nakalipas sa takna 6 sa mga kabombo kag karon aton panublikan sa bahin sa mga balita national. Ginpatpat ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang iyang mga economic goals sa unang State of the Nation Address o konsona ka naglaom nga matapos siya termino nga may single-digit poverty rate kag mapanubo ang utang sang gobyerno sa 60% sa bahin sa ekonomiya. Sunod sa kay Marcos ang medium-term macroeconomic kag fiscal objectives sa iyang administrasyon ang lakipan sa pagpanubo sang kapigaduhon sa 100% o kon single-digit poverty rate sa tuig 2028. Target sang ang sabahin sa administrasyon nga mapanubo ang poverty rate sa 15.5% tubtob 17.5% sa katapusan sa termino pangbangon sa COVID-19 pandemic kapin 3.9 milyones nga mga Pilipinos ang nagtupa naman sa kapigaduhon bangod sa mga hugot nga lockdowns nga nagpauntad sa economic activity. Sa una naman nga half sang tuig 2021, ang poverty rate ay yara sa 23.7%, mas mataas sa 21.1% nga record sa kaangay nga period sa tuig 2018. Sunod sa presidente, ang utang sang pungsod ang magadangat sa hindi magtaas sa 60% o kon 60% debt to gross domestic product or GDP sa bahin sang tuig 2025. Sa first quarter sang 2022, ang debt to GDP ratio sang gobyerno, ang balor sang utang sang Pilipinas relative sa kadakon sa ekonomiya, ang nagatindog sa 63.5%,
Ang pinakabatas nga 17 ka tuig ang sa ginarekomendar sa bilog nga kalibutan nga threshold sa 60% sang economy. The economy is expected to grow by 6.5 to 7.5% this year as we continue to reopen the economy while considering the recent external developments. In the first quarter alone, GDP saw an increase in household consumption and private investments, along with a robust manufacturing industry, high vaccination rate, improved healthcare capacity, and an upward trend in tourism and employment. This is expected to continue for the rest of the year. Ang kabahin sang SONA ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Samtang ginpayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga wala na sang may ipatuman nga lockdowns bilang kabahin sang response ng gobyerno sa COVID-19 pandemic, sa iyo una nga State of the Nation address ginpayag ni Marcos nga dapat mangin balanse ang ekonomiya sang Pilipinas sa gang ikaayong lawas sang mga Pilipino. Suno kay Marcos, yara sa gihapon ang pagpamahog sang COVID-19, ilabi na nga may mga nagakadiskubrihan nga mga variant sang coronavirus apang hindi na masarangan sang pungsod ang isa pa ka lockdown. Sunod diri hindi na ini magpatuman sang lockdown kag dapat nga balansihon ang kaayong lawas kag ang ekonomiya. Una nang ginpayag ni Marcos nga luyag sini nga intensify ang vaccination kag administration sang booster shots sa pungsod. Ini ang magasiguro sang kaluwasan sang mga estudyante sa tunga sang pagbalik sang face-to-face classes. Magkapabili naman ang COVID-19 alert level system samtang ginatun-an pa sini ang reclassification sa mga restrictions nga mangin mas compatible sa mas mild sa karon nga strain sang coronavirus. Sunod sa presidente kon mahatagan sang booster dose sa mga pumuluyo, posible nga ma-adjust ang COVID-19 alert level system. Sa ating sitwasyon ng pangkalusugan, nariyan pa rin ang banta ng COVID-19. Lalo't may mga nadidiskubreng bagong variant ng coronavirus. Pero hindi na natin kakayanin ang isa pang lockdown. Wala na tayong gagawing lockdown. Dapat natin balansehin ng maayos ang kalusugan at kapakanan ng ating mga mamamayan sa isang banda at ang ekonomiya naman sa kabilang banda. Ang kabahan sa pagpayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Samtang magapabilin nga friend to all and an enemy to none ang Pilipinas sa idalom sa administrasyon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa State of the Nation address sa konsola ni Marcos kapon sa bahin sang foreign policy, impayag sini nga bilang respeto sa Pilipinas sa komunidad kag sang mga sa bahin sa mga pungsod, ini ang magapabiling nga biyan sa tanan nga kag wala sang kontra. Kang sunod sa iya mangin maayo nga kaingod ang pungsod kag bukas sa mga pamaagi agud nga mag-collaborate kag magkoopera sa end goal sa bahin sa mutually beneficial outcomes. Sunod sa kay Presidente Marcos, agresibo nga iga-promote sa iya administrasyon ang makusog nga relasyon sa iban nga pungsod apang nagapabilin kag nagpasalig nga iya foreign policy ang magabase lamang sa national interest sa Pilipinas. Sunod sa kay Presidente Marcos Jr., ang pungsod ang magatindog sa independent foreign policy sini kag ang national interest amo ang mangin primordial guide nagkomitman ini sa pagmentenar sa maayong nga relasyon sa bilog nga kalibutan. Una naman nakikita si Marcos sa mga diplomats kag foreign government officials agud diskusyonan ng posible nga kooperasyon sa tunga sa Pilipinas sa ila tagsa-tagsa ka mga estado. Samtang ginamantena naman nga friend to all, enemy to none nga panindugan, nagpasalig si Marcos nga hindi pag-isurrender sa gobyerno ang bisan isa ka square inch sa teritoryo sa Pilipinas kung sa rin ginatumod sini ang nagapadaan nga territorial dispute sa West Philippine Sea. On the area of foreign policy, I will not preside over any process that will abandon even 1 square inch of territory of the Republic of the Philippines to any foreign power. With respect to our place in the community of nations, the Philippines shall continue to be a friend to all, an enemy to none. Ang kamay sa gihapon sang SONA kahapon ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Samtang ginduso ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang Mandatory Reserve Officers Training Corps o ROTC program para sa mga senior high school students. Kaya ginhingadla ng proposal bilang isa sa mga priority measures ng iyang administrasyon. Ginpropose ni Marcos ang reinstitute
ang ROTC kag National Service Training Program ko na NSTP bilang mandatory para sa grade 11 kag grade 12 students sa tanan nga pampubliko kag pribado nga mga institusyon. Sa labing una nga State of the Nation address sa konsona ginpayag sang presidente nga tinutuyo sini ngang ma-motivate, ma-train, ma-organize kag ma-mobilize ang mga estudyante para sa National Defense Preparedness. Lakip ng disaster preparedness at capacity building para sa risk-related situations. Ang mandatory ROTC program ang ginhukas ang tuig 2002 matapos na pasarang Republic Act 9136 o kanang act nga nagatukod sa NSTP. Ini matapos ang pagpatay kay Mark Wilson Chua sa University of Santo Tomas ang Marso 2001 kag ginaaligar nga mga ROTC handlers ang may kahimuan sini matapos na gin-expose ni Chua ang korupsyon sa ROTC core. Apisar sang nakakon kahangawa sang publiko. Pila ka mga opisyalis ang nagaduso sang mandatory ROTC lakip na sanday Vice President Sara Duterte kag Senator Sherwin Gatchalian samtang gin-propose man ni Marcos ang pagtukod sang Medical Reserve Corps o na MRC sa idalom sang Health and Emergency Management Bureau sang Department of Health. Sunod kay Marcos ang MRC ang pagalakipan sa mga lisensyado nga physicians, mga medical students nga nakakumpleto na sang ila 4 ka tuig nga medical course, mga graduates sang medicine, registered nurses ug licensed allied health professionals. Mandatory Reserve Officers Training Corps and National Service Training Program. This seeks to reinstitute the ROTC program as a mandatory component of senior high school programs, grades 11 and 12, all public and private tertiary level educational institutions. The aim is to motivate, train, organize, and mobilize students for national defense preparedness, including disaster preparedness and capacity building for risk-related situations. Ang dugang pahayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Philippine Standard Time, 36 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo. Kagkaroon lito na kita sa mga detalye sa ato nagapuna nga balita international. Una kita sa Singapore, formal nga ginpanawagan sa isa ka international human rights group sa Singapore nga i-indict si former Sri Lankan President Gotabaya Rajapaksa bangon sa mga krimen sini sa katawhan sa dinekada nga civil war sa ila sini nga pungsod. Madumduman nga nagpalagyo si Rajapaksa gikan sa ila pungsod matapos sa ginsulod sa 10,000 nga akig nga mga protesters ang iya sini official residence bangon sa tuman kalala nga economic crisis sa ila sini island nation. Siya ang naglupad padulong sa Maldives sakay sa military plane kag nagbiyahe naman padulong sa Singapore o sa dinisinigin padala ay sining resignation. Nibulaan nga si Rajapaksa ang nagakapot sa Defense Ministry sang Sri Lanka sang ang utod sini nga si Mahinda ang presidente sa pungsod o sa diin nagluntad ang maduguon kag brutal nga enkwentro batok sa Tamil separatists sa katapusan nga binulan sang tuig 2009. Ginakusara naman sa human rights group ang porsas ng gobyerno sa pagpatay sa 40,000 ka mga Tamil civilians sa wala pugong-pugong nga opensiba sa uli nga semana sang giyera. Paig sa South Africa-based International Truth and Justice Project nga ila ginapanawagan si Singapore o kung sabahin sa Singapore nga ipatuman ang universal jurisdiction sa pag-aresto sa anay presidente bangod sa grave breaches of international humanitarian law. Sa 63 ka pahina nga mga complaints ini ang gilakipan sang murder, execution, torture, kag inhuman treatment, rape, kasubong man iban pa nga sa isang sexual violence, deprivation of liberty, severe bodily and mental harm, kag starvation. Ginkonfirma naman sang Attorneys General's Chambers sa Singapore nga nabato na sini ang complaint gikan sa mga grupo. Ibuloan nga madugay naman nga ginapanindugan sang anay makagagahom nga Rajapaksa clan nga wala sa sibilyan nga gipatay sa ilaging papas ang Tamil Tiger Separatist Movement. Kadungan sa pagpamulabag naman sa makapila na kabeses nga international calls para sa independent investigation.
Samtang nagapabilin nga optimistic ang World Food Program o kon WFP sa kasugtanan niya ginbroker sa United Nations o kon UN na tuwi sa liwat niya pagbukas ang Ukrainian ports para sa grain exports apang nagpaanda man ang mga ini nga hindi sarang masulbar sang nasabit niya kasugtanan lamang ang global food crisis bisan pa maimplementar ini sang insakto na ibaluan niya nagpirma sang kasugtanan ng Russia, Ukraine, United Nations kag Turkey sang Biyernes sa pagpahanugod sa safe passage sa mga barko pagwa kag pasulod sa 3 ka Ukrainian Black Sea ports. Nga ginbalabagan sang Russia humalin sang natabo ang invasion sang Pebrero 24, naibaluan niya ang Ukraine kag Russia ang lunsay mga mayor nga grain exporter kag ang port blockade ang nagtrap sang napulo ka milyon ka tonelada nga mga grain sa pungsod. Samtang ang pagdugang sang western sanction sa Russia ang nagtuga naman sa pagsaka sang presyo sang enerhiya kag pagkaon kag nagresulta sa pagpatigayon sa mga protesta sa mga developing countries nga nagasalig sa Black Sea grains. Bisan ang WFP ang napilitan man nga untaton ang paghatag sang bulig subong nga tuig sa mga key hunger hotspots kang isang Yemen kag South Sudan bangod sa global inflation kag critical funding gaps nga resulta sa paglinaway sa Ukraine. Payag sang tagpamaba sa WPF nga positibo sila nga ang kasugtanan ang magaresulta sa improvement sa global food prices kung sa diin ang mga pungsod ang nagadepende sa grain supply gikan sa Black Sea ang ginalantaw nga amo ang unang makabatsyag sang positibo sini nga impact dugang pa sini nga ang global food crisis sa karon ang hindi lang bangod sa price crisis kundi sa paginhugpo nga epekto sang giyera, climate shock kag COVID-19 pandemic. Sa arong katapusan nga balita international sa pungsod Japan, hindi magatambong si Russian President Vladimir Putin sa state funeral para kay Japanese former Prime Minister Shinzo Abe santo sa konfirmasyon sa Kremlin. Sunod sa kay Kremlin spokesman Dmitry Peskov nga wala sang plano si Putin nga magbisita sa Japan agon nga magtambong sa funeral. Adugang pa sini wala pa sa desisyon ang pungsod sa presence nga mahimo ipadala para sa funeral. Sunod pa kay Japanese Deputy Chief Cabinet Secretary Yoshihiko Isozaki, nagpaibalo na ang Japanese government sa tanan nga mapungsod kung saan sila ang may diplomatic ties kalikip na sa Russian o kung sabayan sa pungsod Russia na tuwi sa state funeral ni former Prime Minister Shinzo Abe. Isa ka newspaper agency sa Japan ang nagpagwa naman sa balita sang Sabado nga hindi magpanugot ang Tokyo sa pagtambong ni Putin sa funeral nga natalana patigayunon sa Setyembre 27. Si Abe ang gintiro patay kadungan sa ginpatigayon nga campaign rally subong nga bulan sang Hulyo. Samtang sa naman nga balita sa negosyo, good news mga kabombo, liwat nyo man nga nagnubo ang presyo sa produktong petrolyo subong nga adlaw Hulyo 26. Santo sa announcement sa mga fuel companies kung sa diin, ini ang nagamarka na sa ikaapat nga sunod-sunod nga semana sa price cuts sa separado nga advisory sa Pilipinas Shell, Chevron Philippines Incorporated o kung ang Caltex, Petron Corporation kag COL Philippines Incorporated ang nagpahayag nga sila magabuhin sa 1 peso and 85 centavos sa presyo sang kada litro sang diesel, 40 centavos ang igabuhin sa kada litro sang gasolina, samtang 1 peso and 30 centavos naman ang sa kerosene. Ang Petrogas, PTT Philippines, Phoenix Petroleum Philippines ug Clean Fuel ang mag-implementar man sa kaanging price adjustments magluwas lamang sa kerosene nga wala sa ilang produkto. Ang pagbago sa presyo ang maga-take effect alas 6 subong nga aga, magluwas sa Clean Fuel nga maga-implementar alas 8:01 subong nga aga, kag Chevron nga nagpatuman alas sang pagbago alas 12:01 kaina sang kaagahon. Payag sang Petron nga ang fuel price rollback ang epekto sang paghulag sa international oil market. Ginpahayag ni Department of Energy Oil Industry Management Bureau Director Rino Abad, tinalikdan nga semana nga ang rollback subong nga adlaw sa pump prices. Ang mahimo tugas ang interest hike nga ginanunsya sang European Central Bank nga nagaresulta sa pagnubo sang trading prices sang gatong. Ginpasanyog sang ECB ang ilang benchmark deposit rate sa 50 basis points. Ang labing unang nga rate hike nakaligad ang 11 ka tuig. Ginalauman naman nga magapadayon ang downtrend sang fuel prices kon padakoon pa sang US Federal Reserve ang ilang interest rates bangod antika nga makapahagan-hagan sa economic activity o kon makapanubo sang demand kay magaresulta sa pagnubo sang commodity prices. Samtang sa ato naman nga foreign exchange rate,
Ang US dollar may baylo nga 56 pesos and 32 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 17 centavos. Ang Singaporean dollar may baylo nga 40 pesos and 57 centavos. Ang Saudi Arabian Rial may baylo nga 14 pesos and 99 centavos. Ang Euro may baylo nga 57 pesos and 56 centavos. Samtang sa average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Caltex, Shell kay sa Petron stations, ang unleaded may valor 70 pesos and 45 centavos, tubtob 70 pesos and 85 centavos, ang premium may valor 71 pesos and 60 centavos, tubtob 74 pesos and 24 centavos, samtang diesel may valor nga 78 pesos and 22 centavos, tubtob 78 pesos and 51 centavos. Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, nalutos ang Philippine Women's Under-18 National Team batok sa Australia sa score nga 4-0 sa ilang nga kampanya sa Asian Football Federation o AFF U18 Women's Championship kahapon sang hapon sa Jakabaring Athletic Field sa Palembang, Indonesia. Nangin mabudlay ang pagbukas sa palamang sang hampang para sa Young Pilipinas nga nalutsan sang opening goal gikan kay Avani Prakash sa ika-27 nga 26 nga minuto. Ginadugangan pa ang lead sang Australia sang makapasulod sa India Beer sa 58 minutes kaya ginsundan pa sang isa ka goal kay Prakash makaligad sang duha ka minutos. Si Maya Lobo nga nag-substitute kay Prakash matapos na ikaduha sining nga goal. Nagkumpleto sang scoring sa Australia sa ika-69 nga minutos sang hampang. Nahatagan naman sang oportunidad ang Pilipinas sa first half pinagi kay Isabella Flanagan. Pangwala ini naka-goal bangod sa hugot niya pagbantay sang kasumpong. Sa karon ng Pilipinas ang may record na nga 0-1 sa umpisa sang Group B. Kung sa diin sunod naman nila nga makasumpong ang Myanmar sa Miyerkules sa kaangay nga venue. Naibaluan niya ang captain sang squad mo si Chantel Maniti. Nga kaangay kay Flanagan, isa man ka sa senior national team player. Ang top 2 nga teams gikan sa kada grupo amo ang makasaka sa knockout phase. Philippine Standard Time, 45 minutos na ang nakalipas sa taklalas 6 saga mga kabombo. Kagaboyan to ang pagdulong lamon sa inyo sa madalalag ko. Bago, mainit-init pa ang mga balita dito sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Martes, petsa 26, subulan sang Hulyo 2022. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa ang Bombo Reports, 2nd edition, upo naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa gihapon, ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis, ang ipadala sa aton maukon nga tagpalamati, pagkabasaw ni Bombo Daniel Lacsones, ang aton siningan news analysis may tigulo, ekspektasyon. Una nga suna sang presidente aton nga nabatian, mga matahom nga tinaga iya ginbuyan, madamo nga bisis nga siya ang ginpalakpakan, ilabi na sa mga punto nga paragid sa katawhan. Ekonomiya ang ringambitan, kada presidente sa suna ini langin kaundan, ginaplastar kung paano ini masolusyonan, pagi sa suporta sa gobyerno sa mga katawhan. Ang subong nga suna nakaangkon sang kapormalan, plataforma di gobyerno seryoso nga ginplastar sa katawhan, wala ka na sang pamuyayaw nga mabatian, hindi ka pareho kay digong, ginimo niya ini, nga kinaandan. Mangunguma iya nga pagabuligan, baratong abuno kag pestisidyo sa gobyerno, sila ang suportahan. Kagagod makangkon sang katumanan, programa sa agraryo ang pagasugpunan. Kagagod produkto sa mga mangunguma, mapos ang pagdulong, mga dalan ang pagasimintuhon, sa siling nga pamagi bilis ang ila produkto ang maganubo, masarangan na nga baklon sa mga pumuluyo. Ini pila lamang sa madamo niya nga gin pangako, kabay nga matuman kag hindi mapako, hindi kangay sa gin promisa sa aton sang nagligad, lain ang ekspektasyon kag lain man ang realidad. Ang ini nga panguna-una nga pananawan naging padala ni Rodrigo Infante sa Barangay Sumag, Bacolod City.
Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami,
pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala ukon delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon ukon pangulaon ang tanan nga mga suludlan ukon bisan ano lang dira nga may stagnant ukon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Abilin antas ang alas sa Shata Saga. Welcome diri sa pagapangalagad sang Bombo Report Second Edition adlaw sang Martes Pet sa 26 sa bulan sang Hulyo sa mga tig 2022. Katapusan nga adlaw sang Martes sa kwento nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga manginakaw po ang niwalagad si Bombo Erlin Bayonita. Uputan na kita asala sa Shata ang atak na sa mga aga sa dulong sa inyo sa dugang nga mga balita lokal. Mga nabalaga sa aton mga police station sa diri sa maya syudad sang Bacolod, kalagipan na sa maya probinsya sang Negros Occidental. Padayon ang pagatingwa sa Philippine Drug Enforcement Agency sa Department of Health kaga sa mga DILG, kaga sa mga kabarangayan kaga sa mga LGU para nga mayara pagida sa dugang nga mga barangay nga madeklarar nga cleared na halin sa illegal nga droga. In fact, diri sa aton sa Maya Province of Negros Occidental, mayara sang 11 kadugang nga mga barangay nakapasaran na sa regional deliberation para madeklarar nga cleared na halin sa illegal nga droga. Ano-ano ni nga mga barangay, Bombo Gracelyn Lebaton sa report. Kamin. Ma'am Arlene, confirmed o kon na-clear na no ining mga 11 ka mga barangay diri sa Negros Occidental sa pag-engage sa illegal nga droga. Ma'am Arlene, sa una kita sa Banwasang Hinigaran, may ara sa duha ka mga barangay, amo ni ang mga barangay Kalapi kag barangay Kamalubalo. No? Samtang sa Banwasang Ibi Magalona, ang barangay Tumungtong ang drug cleared naman. Bomberlin, kag sa syudad sa Victorias, mera sang duha ka mga barangays, barangay 10 kag barangay 12. Samtang sa Kawayan, isa ka barangay, amo ini ang barangay Mambugsay. Samtang sa syudad sang Kabangkalan, barangay Linaw ang na-clear naman. Kag sa syudad sang Talisay, duha ka mga barangay umali ng barangay Zone 14 kag barangay Zone 14A. Samtang sa Banwasang Murcia may arang sang barangay Zone 2, no? Ang panas na ila sining nga listahan nga nag-engage sa illegal nga droga kag lastly ang barangay Bakong Montilla sa syudad sang Bago City. Bombo Erlin. So kadamo man sang inagyan sini nga mga barangay para nga madeklarar nga drug free or drug cleared na sila. Bombo Erlin. Okay. Bombo Erlin, pamatian tang pahayag sa diri ni A1 111 Jix Escropulo. Ma'am, during the 40th deliberation po natin this month, no, July, meron po tayong newly declared drug cleared barangays po. I have here the figures naman, municipalities lang po ang sa akin. So we have 2 in Hinigaran, Ibi Magalona 1, Victorias 2, Kawayan 1, Kabangkalan 1, Talisay 2, Murcia and Bago 1 each po. Currently, ma'am, ang total po natin na cleared barangays is already 348 po. Oh, in Negros Occidental po.
Negros Occidental po. And there are municipalities and cities po na ongoing din po sila sa process nila as for the community-based rehabilitation program as one of the major requirements po in drug clearing. Yes po. So ma'am, before po ng deliberation, ilan po lahat yung mga nag-participate na mga barangays dito po sa Negros Occidental? May ano po yun dati initially, mga 15 or 16 barangays po yun. It trimmed down to 14, and then the day of the deliberation, a week prior to the deliberation, naging 12 na lang po talaga ang pasok po. Nagkakaroon po tayo ng series of checking of documents as well as personality check joint with PNP po. Si ma'am, ito po yung 12 na before ng deliberation. Okay, Bombo Grace. So, at least tingob-tingob ba na gawa or support man siya gawa, importante lang kinadara ang sustainability. Kaya base ato mga drug users, mga drug pushers, ayun pa dalom sa barangay community-based rehabilitation program, no? Yes, exactly. Mabaling ka naman na bala? So kinanglan Bomberlin sang monitoring permi no kay posibleng ang addiction daan no pwede balikan. Oo. Sige, congratulations sa ila kabay pa nga madugangan din mga barangay nga madeklarar nga drug cleared. Thank you, Bombo Grace. Yes, Bomberlin. Ini si Bombo Grace din labato nagka-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent to overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Grace din na labaton na kabaya pag ma-maintain din sa mga kabarangayan na kaya may raman na sa evaluation na pagkatapos sa sinabanwa para masiguro nga bala ang ining mga surrender na bala o mga drug pusher nga waya na dara sa amo ng barangay o na paidalo man sa community-based drug rehabilitation na program ang mga sige-sige na tayuyon nga hindi na magaduso sa illegal nga droga. 1 minuto na bininantes ang alas sa aga. Standby ka mo dugay-dugay. Magasulod na ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct. Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Morning Edition, araw ngayon na Martes, Hulyo 26, 2022, sa ulo ng ating mga balita. Ang liderato ng Kamara tiniyak na agad na magtatrabaho upang ipasa ang wish list ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang sona. Samantala, ang mismong PNP Chief General Danao, suportado rin ang planong ibalik ng gobyerno ang mandatory ROTC. Record-breaking naman ang pagtatapos ng 18 araw na voters registration na umabot sa halos 3 million ang mga bagong botante ayon yan sa COMELEC. Samantala pa rin, unang araw na pagsimula ng enrollment nakapagtala ang DepEd ng 2.8 million mahigit na mga estudyante na nakapagrehistro. SONA Preparation Committee satisfied sa kinalabasan ng unang ulat sa bayan ng Pangulong Bongbong Marcos. Si Pangulong Marcos naman balik sa normal duties ngayong araw sa Malacanang. Samantala pa rin, ilang grupo naman ng magsasaka ituturing na positibong development ang anunsyo ng Pangulong Marcos Jr. na baliwalay na ang kanilang mga pagkakautang.
Ang gobyerno naman hinikayat ng isang infectious expert na bumili na rin ng bakuna laban sa monkeypox. At sa atin namang police report, suspect sa nangyaring pamamaril doon sa Ateneo de Manila University, isinalim na po sa drug test at inquest proceedings. Mamaya sa ating international news, si Pope Francis labis emosyonal na ikinalungkot ang isyo sa mga inabusong katutubo sa Canada na kagagawa ng ilang mga dating opisyal noon ng simbahan. At sa atin namang sports balita, Olympic gold medalist na si Heidelin Diaz tututok muna sa Paris 2024 Olympics bago ang pamilya. At live nationwide, worldwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Bula. Ako naman si Bombel Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, Kasar Nation, ilang mambabatas sa Kamara ang agad namang tiniyak na kanilang tutulungan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ipasa ang kanyang mga hinihiling na mga priority legislative measures. Nanguna sa pagtiyak ay itong bagong House Speaker na si Congressman Martin Romualdez. Ayon sa kanya, bibilisan nila ang pag-atupag sa mga wish list ng Pangulo na nilatag niya kahapon kasabay ng una nitong State of the Nation Address o SONA. Sinabi pa ng Congressman, agad na silang magtatrabaho simula ngayong araw, lalo na raw at nakataya rito ang pagsulong ng bansa sa mga nabanggit na mga panukalang batas. Pinapurihan din ng mga congressman ang Pangulo sa paghahayag daw na magiging roadmap ng kanyang pamamahala sa loob ng 6 na taon na panunungkulan. Partikular na naging malinaw umano sa mga mambabatas ang pag-focus ng administrasyon sa economic recovery kung saan ang larangan ng agrikultura ang kabilang din sa pangunahing aayusin daw para sa pag-unlad at pagkakaroon pa ng dagdag na mga trabaho para naman sa mga kababayang Filipino. Makakatuwangan niya ang Kamara na mapababa din ang presyo ng mga farm inputs. Kabilang na yung ginagamit ng mga fertilizers, mga pesticides at gamit din sa pagtatanim ng ating mga magsasaka. Samantala, tinawag ni Albay Representative Joey Salceda ang SONA ng Pangulong Marcos na pagpapakita nila bilang technocrat-in-chief. Si Salceda ang siyang incoming chairman ng House Tax Panel. Nangako ito na kailang auctionan ang mga tax-related bills na hinihiling ni Marcos kapag nabuo na ang kanilang committee. Kung maalala, kabilang sa mga fiscal management measures na binanggit ng Pangulo sa kanyang State of the Nation Address ay ang implementasyon ng National Government Right-Sizing Program, Budget Modernization Bill, Package 3 sa tax reform sa real property valuation and adjustment at ang Package 4 ng tax reform para sa passive income at financial intermediaries. Kasama rin sa tinukoy ng Pangulong Marcos ang kahilingan niya na Digital Economy VAT Law, Ease of Paying Taxes Act at ang reforma laban sa posibleng undervaluation at misdeclaration ng imported goods. Kaugnay nito, sinabi ni Salceda na maghahain siya ng joint resolution para sa medium-term fiscal program na siyang posibleng maging basihan para sa general principles ng budget. Pinasalamatan din ng mambabatas ang Pangulo sa commitment nito na tapusin ang mga proyekto may kaugnayan sa mga rail projects na sinimula ng dating Presidente Rodrigo Duterte. Samantala sa Senado naman, naging kontento ang ilang mga senador sa naging unang State of the Nation Address o SONA ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kahapon. Sinabi ni Senator Raffy Tulfo na natuwa siya nang banggitin ang pagpapahalaga sa mga overseas Filipino workers o OFW nilang sa bago pa man ito pumasok sa politika ay ito na ang unang nais niyang tugunan ang mga problema ng mga OFW. Narito pa ang pahayag ng neophyte senator na si Senator Tulfo. Maganda. Marami akong narinig doon na talagang masarap sa tenga, masarap sa dibdib. Nasabi niyo mga bagay-bagay na talagang tagos sa puso ng mga kababayan natin. Especially, nung binanggit niya tungkol sa OFW, halos umayak ako doon. Dahil alam niyo naman, kasi ako long time ago, tungo sa pagkaganda ng kabuhayan, buhay ng ating OFW. So, he did say what I really wanted to hear. For the first time, sa kanya ko lang narinig yung bang mag-put up ng hotline para sa mga OFW in distress. Kasi paulit-ulit yan yung natatanggap ng problema na nilapit sa akin ng mga OFWs natin na napapabayaan, na minamaltrato, nire-rape, binubugbog, hindi pinapasahuran. So, hindi nila alam saan sila tatakbo. Tatawag sila sa OWA, hindi sila napapansin komisyon ng OWA, sa POL, hindi sila napapansin. Agency, lalo na, now, meron na tayong tinatawag na hotline, sabi ng Pangulo na kung saan
madaling tumawag yung ating mga OFW in distress at madaling matugunan yung kanilang problema. At yung nabanggitin niya tungkol sa agrikultura at saka sa ating fisher folks na sinabi niya bibigyan niya ng subsidies, gasolina, farm equipments. In fact, sabi niya magkakaroon muna ng moratorium doon sa loan payments ng mga magsasaka na umutang na gamit ang kanilang lupa na hindi na tayo magbayaran, so wag muna magbayad. So nakikita po yung puso ng ating Pangulo more on sa kapakanan ng mga maliit nating kababayan, especially sa ating mga farmers. Ang tinig ni Senator Tulfo sa panig naman ni Senator Grace Po na maganda raw ang pagtutok ni Pangulong Marcos sa ekonomiya. Dilan sa ibinahagi nito ang magiging solusyon para sa pag-unlad ng bansa. Narito naman ang reaksyon ni Senator Grace Po. Pero unang-una sinabi niya gusto niya maging investment destination ng Pilipinas. Maganda yun kasi talagang nasa plano niya na maging mas mabuti yung buhay ng ating mga kababayan sa pamagitan ng pagkakaroon ng mas marami ng oportunidad. At gusto ko rin na tumutok talaga siya sa agrikultura. Binanggit niya kung anong mga nais niyang mangyari dito, mga konkretong paraan para dyan. Sinabi rin, binanggit din niyang edukasyon, kung anong dapat natin palakasin doon. At marami pang iba, nakatutok talaga siya sa ekonomiya. Samantala naman, sa panig naman ni Senator Bongo, sinabi niya na natutuwa ito dahil sa nakatutok ang Pangulo sa pagpapahalaga naman ng kalusugan ng bansa. Ilan kasi sa mga panukalang batas na inihain ito sa Senado ayon sa kay Senator Go ang pagpapahalaga ng kalusugan ng bansa. Narito naman ang reaksyon ni Senator Bongo. Masaya po ako dahil marami po siyang nabanggit na mga priority niya. Part rin po na na-file ko sa Senado. Virology Institute, itong Center for Disease, itong medical board, at strengthen our healthcare system. Nakatutok po ang ating gobyerno to improve our healthcare system at mas maging lagi tayong handa. Yan naman ang naging reaksyon ni Senator Bongo. Ikinatuwa naman ni Senator Ronald Bato de la Rosa ang pagtitiyak ng Pangulong Marcos na hindi niya hayaan na masakop ang bansa at ang pagbabalik din ng ROTC na siyang pinaboran ng Pangulong Marcos. Narito naman ang pahayag ni Senator Bato de la Rosa. Happy. Marami siya nabanggit doon na kontuang number one yung not giving an inch to any foreign countries that will try to occupy our territory. Yan si Senator Bato de la Rosa. Samantala naman, newly elected House Speaker Martin Romualdez sinabing malinaw na inilatag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos ang roadmap of governance sa kanyang 6 years na pamumuno at nakafocus ito sa economic recovery. At si PNP OIC Chief Lieutenant General Vicente Danao naman, suportado ang planong mandatory ROTC ng gobyerno. May pagulat si Bombo Annalise Soberano. Napakalinaw na inilatag ni Pangulong Bongbong Marcos ang kanyang roadmap to governance to recovery sa loob ng 6 na taon na kanyang pamumuno na nakapokus sa economic recovery kung saan ang sektor ng agrikultura ang gagamiting major engine growth and employment. Naniniwala si newly elected House Speaker na ang prospects sa economic recovery ay magkakaroon ng linaw sa kanyang planong mag-impose ng tax administration reforms at obserbahan ang sound fiscal management. Sinabi ni Romualdez na sila ay sumasangguni sa planong bigyang prioridad ang paggastos ng gobyerno sa mga kagamitan na makakatulong sa pagtugon sa pagbangon ng ekonomiya mula sa pagkakalugmok sanhi ng COVID-19 pandemic. Ayon kay Romualdez, tumbok ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagtukoy sa mga major cause ng low production sa agriculture at ang mataas na presyo ng mga agricultural goods. Sinabi naman
ni Speaker Romualdez na tutulong ang House of Representatives para maibaba ang presyo ng mga farm inputs, kabilang ang mga fertilizers, pesticides at mga buto na pampunla sa pananim. Binigyang diin ni Speaker Romualdez na suportado din ng House of Representatives ang buong legislative agenda ng Pangulong Marcos, kabilang ang mga key priority measures na kanyang hinilin sa Kongreso at kanila itong aaksyonan. Pagtiyak ng Speaker na agad silang sasabak sa trabaho sa lalong madaling panahon. Mamayang 2:00 ng hapon, magsisimula na ang regular session ng Kongreso. Pakinggan natin ang pahayag ni House Speaker Representative Martin Romualdez. Members of the chamber, your unqualified support has overwhelmed me, and it is with high hopes that together we shall hurdle the challenges that we face at this stage of the COVID-19 pandemic. We are entering the endemic stages, and we are confident that with the unity that our president has espoused, we can actually overcome the crippling effects of this pandemic, and of course the political differences that occurred in the recent elections, as well as the global impacts such as the Ukrainian war. The tasks ahead of us may seemingly be daunting, but our synergy is the seed that will nurture us for the ensuing years. We will work together to ensure that the House of Representatives truly embodies the will of the people. We will work hand in hand to ensure the swift passage of House measures that are needed by the people and would support development across all sectors of society, at different levels of government, and with unity of purpose, there is nothing that we cannot do. Yan si Speaker Representative Martin Romualdez. Samantala, kontento naman si PNP OIC Chief Lieutenant General Vicente Danao sa sona ng Pangulong Marcos. Sa panayam ng Bombo Radio kay General Danao, kanyang sinabi na tumpak ang mga inilatag na measures ng Pangulo para makabangon ang ekonomiya ng bansa mula sa COVID-19 pandemic. Pabor din si General Danao sa planong mandatory ROTC na malaking bagay din ito sa hanay ng PNP at AFP. Pakinggan natin si PNP OIC Chief Lieutenant General Vicente Danao sa panayam ng Bombo Radio. In a scale of 1 to 10, I would rate the SONA of the President 10, no? Unang-una because he focused more on the economic recovery, lalong-lalo na pag-address sa Department of Agriculture, doon sa DEX, at saka lalong-lalo na pagsuporta doon sa ROTC. Okay, so these are ways how to really improve our economy dahil kung makikita nyo naman, it's food production actually. Kasi kung mas marami tayong food production, definitely the prices of commodities will go down. Okay, so hopefully in a few months' time, our president will be able to really accomplish his statement on his own. Sir, hindi niya nabanggit yung drugs, war on drugs. Ibig sabihin, satisfied siya, sir, sa campaign ng PNP? Yes, most probably. So, I think sa kwento naman ng ating outgoing president, alagaan mo lang yung AFP and PNP. So, definitely, I think he's satisfied. Kaya hindi niya na masyadong itinakil. But may one point akong gustong sinabi ng ating presidente na he will not give an inch of our territory to anyone. So, ibig sabihin, you cannot attain such advocacy or such program if you will not support the AFP and the PNP. So, definitely, sa sinabi niyang yun, he is likewise fully supporting the law enforcement agencies, especially the armed forces and the PNP. Yan si PNP OIC Chief Lieutenant General Vicente Danao sa panayam ng Bombo Radio. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo International News.
Pusong humingi ng kapatawaran si Pope Francis sa mga katutubo ng Canada na naging biktima ng pagmamaltrato at pangmumulestiya ng ilang opisyal ng simbahan na nagpapatakbo ng paaralan. Sa kanyang talumpati, sinabi ng Santo Papa Francisco sa harap ng mga katutubo ng Canada na labis siyang nahihiya sa ginawa ng kapwa niyang Kristiyano sa mga katutubo. Magugunita sa pagitan ng taong 1991 at 1996 ay mayroong mahigit 150,000 na mga katutubong kabataan na nahiwalay sa kanilang mga pamilya. Ang nakaranas o dinala sa mga residential schools ay nakaranas ng pagmamaltrato mula sa mga pari na nagpapatakbo ng nasabing paaralan. Nagtungo ang Santo Papa para humingi ng kapatawaran sa mga biktima ng pagmamaltrato. Narito ating pakinggan si Santo Papa Francisco. Para que los sufrimientos del pasado dejen el lugar a un futuro de justicia, de sanación y de reconciliación. I recall the meetings we had in Rome 4 months ago. At that time, I was given 2 pairs of moccasins as a sign of the suffering endured by indigenous children, especially those who unfortunately never came back home from the residential schools. I was asked to return the moccasins when I came to Canada. I brought them, and I will do so at the end of these few words, in which I would like to reflect on this symbol, which over the past few months has kept alive my sense of sorrow, indignation, and shame. Yan inyong napakinggan si Santo Papa Francisco. Samantala naman, balik sa mga balita sa Pilipinas, mahigit sa 2.9 million ang kabuuan ng mga bagong botante na nakapagrehistro na matapos magsara nitong nakalipas na July 23 ang last day ng voters registration. Iniulat po ni Acting Commission Election Spokesperson Rex Laudianco na batay sa latest data, nasa kabuuang 2,936,979 ang mga bagong registrants. Sa naturang bilang, umaabot sa mahigit 1.8 million ang mga bagong botante na nadagdag mula sa pagitan ng edad 15 anyos hanggang 17 anyos. Nasa 963,000 naman o halos 1 milyon ang mga edad 18 anyos hanggang 30 anyos ang mga bagong registrants. At merong 158,000 mahigit yung mga nakahabol na mga bagong botante na nasa edad 30 anyos naman pataas. Sinabi pa ni Atty. Laudianco, umaabot naman sa mahigit kalahating milyon mga barangay at mahigit 4,474 sangguniang kabataan applications para sa transfer mula sa ilang syudad o munisipyo ang natanggap ng COMELEC. Meron namang total na 3.9 million mahigit na mga applications ang naproseso, kabilang na yung reactivation, pagpapalit ng pangalan, reinstatement sa list of voters at transfer ng overseas voting patungo naman sa local dito sa Pilipinas. Kaugnay nito ay tinatawag pa ng COMELEC na record-breaking ang pagtatapos ng 18 araw na voters registration na naganap naman sa ikalawang pagkakataon sa kabila ng pandemya sa bansa. Dahil sa araw-araw na pagbabalita raw ay nagpasalamat din naman ang COMELEC at nakarating sa taong bayan ang nagtutura naman ng kanilang voters registration, kaya daw marami ang nakilahok sa natura namang voters registration. Sinasabi pa ng Sangguniang Kabataan Barangay Elections kung hindi magbabago ay tinakda naman sa December 5. Kinumpirma ng Department of Education na mahigit sa 2.8 million na mga estudyante mula sa iba't ibang parte ng bansa ang nakapagrehistro na sa unang araw yan ng enrollment para sa nalalapit na bagong school year. Ayon pa sa DepEd, nasa kabuang 2,808,779 ang nakapag-enroll hanggang kagabihan, na mas mataas ito sa mahigit 1.4 million na mga learners. Samantala, wala namang
nang naiulat ang Department of Education ng mga major issues o mga untoward incident sa ginaganap na nationwide enrollment process. Pinasalamatan din ng Education Department ang mga personnel nito, mga volunteers, mga stakeholders dahil sa maayos na proseso ng enrollment. Ang pagsisimula ng registration process ay batay na rin sa DepEd Order number 35 na nagtatakda ito sa timeline para sa enrollment ng school year 2022-2023 mula nitong July 25 hanggang August 2022. Ipinaalala pa ng DepEd na ang enrollment ay maaaring gawin in person o sa pamagitan din ng remote o kaya sa mga drop-box forms. Ang mga alternative learning system na mga learners ay pinapayagan na mag-enroll physically o kaya online. Ang school year 2022-2023 ay magsisimula na sa August 2022 at magtatapos yan sa July 7, 2023. Batay pa sa patakaran ng blended learning schedule at full distance learning ay papayagan naman hanggang October 31. Gayunman ayon pa sa DepEd simula November 2, lahat ng mga public at private schools sa bansa ay magta-transition na sa 5 araw na in-person classes. Mamaya mga reaksyon pa rin sa naganap naman na unang SONA ng Pangulong Bongbong Marcos, katulad ng reaksyon dyan sa DICT, yung Department of Migrant Workers. Reaksyon din ng ating mga kababayan, kaugnay pa rin sa kanilang panonood kahapon na pakikinig naman sa mga bomba radio stations nationwide kaugnay ng unang SONA ng Pangulong Marcos. Samantala muna. Sa Redag Pambalita, iniulat ni Senate Majority Leader Joel Villanueva na inaabangan ng Senado ang pagpupulong ng Legislative Executive Development Advisory Council upang maabot nito ang 19 na batas na inilatag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa kanyang State of the Nation Address. Anya, bilang pinuno ng Senate Majority, bibigyang pansin at uunahin nito ang mga panukalang batas. Malinaw niya na ang mga panukalang ito ay nakaugat sa karanasan at mga aral mula sa mga krisis mula sa pandemya, sa ekonomiya, enerhiya at edukasyon. Ang mga ito ay nagbibigay sa mga panukala ng isang sense of urgency. Idinagdag pa rito na maaring ipahiwatig ang mga pagkakataon para sa paglikha ng trabaho mula sa mga plano ng administrasyon para sa digital technology, agriculture at infrastructure. Makikita rin natin ang patakaran sa paggawa mula sa prioridad na batas ng pagtatag ng Medical Reserve Corps at suporta para sa medium, small, medium enterprises. Sinabi pa ni Villanueva na kaisa sila ng Pangulo sa pagbibigay pansin sa kapakanan ng ating mga overseas Filipino worker sa pamamagitan ng kakatatag ng Department of Migrant Workers. Makakaasa ang administrasyon na tutukan nila ang paglipat ng Department of Migrant Workers. Anya, pag-aaralan din ng Senado ang patakaran ng administrasyon sa disiplina sa pananalapi at mga panukala sa pagbubuwis dahil dito o ito ang mga susi sa pagpopondo sa mga programang inilatag ni Pangulong Marcos. Samantala naman sa ibang balita, nakapagtala daw ang Department of Health o DOH ng panibagong mga nadagdag na kaso na tinamaan ng COVID-19 sa Pilipinas, umaabot sa 2,778. Dahil dito umakyat na sa 27,625 itong mga aktibo na kaso ngayon o sa Pilipinas ng mga pasyente. Kabilang naman sa mga top regions kung saan ang mga kaso nitong nakalipas na 2 linggo ay itong National Capital Region na mayroong nakapagtala na 12,440. Sinusundan ng Calabarzon area, may 7,876. Ang Central Luzon, 3,600 ang mga nadagdag ng mga bagong kaso. Ang Western Visayas, mayroong 2,501. At Central Visayas, nagtala naman ng 1,414 sa loob yan ng 2 linggo lamang. Yung kabuang mga nasawi na sa bansa mula taong 2020, bila naman sa deadly virus, ay nasa 60,694 na. Meron kasing 42 panibagong nadagdag na COVID-19 related deaths. Ito po yung namatay na na-record po ng Department of Health. Sa ngayon, itong bed occupancy na okupado ng mga pasyente ngayon sa bansa na may COVID-19 ay nasa 25% o katubas yan ng 7,247. Samantala, sa loob lamang ng 1 linggo, merong 19,536 na mga bagong COVID-19 cases ang itala sa Pilipinas sa pagitan lamang yan ng July 18 hanggang July 20.
ng taong kasalukuyan. Ayon pa sa Department of Health, ito ay 33% na mas mataas kumpara naman sa mga nakalipas na linggo. Balikan pa rin natin itong SONA ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. at ilang pang mga reaksyon at mismo yung nagdirect sa natura namang ulat sa bayan ng Pangulo at iba pang mga pagbabalik din sa normal duties ng Pangulo matapos ang kanyang puspusang paghahanda at kahapon ng kanyang pinakamalaking talumpati sa kanyang panunungkulan. May mga detalye pa rito si Bombo Dennis Samito. Satisfied umano Bombo Elmar Bombo Jane ang mismong direktor ng State of the Nation Address ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. na si Direk Paul Soriano dahil yung mga cinematic effect na tinatawag ay siya mismo yung bumuo at ganun din siya yung naghanay, may mga input na idea itong si Direk Paul doon sa naturang takbo ng ulat sa bayan ng Pangulong Bongbong Marcos at sinabi nito na nasunod ang kanyang mga plano kaya't walang naging problema. Maging yung mga wide shot, mga panning ay kitang-kita umano at nagkaroon ng magandang resulta ang kanyang inihanda para kay Pangulong Bongbong Marcos. Hindi naman daw naasiwa ang Pangulo dahil si Direk Paul ay siya rin ang gumagawa ng mga vlog o yung mga video vlogs nitong si Pangulong Bongbong Marcos. Kaugnay niyan, narito ang naging pahayag ni Direk Paul Soriano, ang naging direktor sa katatapos na State of the Nation Address. So from my end, from my perspective, I believe we were very successful because the shots that I wanted were executed. The President was able to listen to the blocking. Despite the sauna on his mind, he was able to know where to stop and was able to do a 360 shot, top shot, the shot behind him. We're very successful. And of course, more importantly is I really hope the Filipinos listen to our President. And that they can agree with something that he said and take that with them, and that's maybe what they can do to make the country better. Ang naging bahagi ng pahayag ni Direk Paul Soriano, ang siyang direktor dito sa ginanap na State of the Nation Address. At maliban dyan, may mga aktibidad pa ang Pangulo pagkatapos at yan ay yung pakikipagpulong doon sa mga opisyal ng Kamara at ng Senado dahil nga syempre kakatalaga lamang ng mga bagong leader ng dalawang kapulungan ng Kongreso. At agad ding umalis ang Pangulo upang makapagpahinga dahil ngayong araw, Bombo Elmar, mga kabombo, balik pa rin sa normal duties ang ating Chief Executive. At dito nakahanay ang ilang aktibidad dito sa Palasyo Malacanang at inaasahan din ang ilang bisita na kanyang haharapin pero ang karamihan sa kanyang mga aktibidad ay later this afternoon, Bombo Elmar. Para naman sa mga kababayan natin, balikan natin yung ilang mga mahahalagang punto ng naging ulat sa bayan ng Pangulong Bongbong Marcos. At isa dito sa naging paksa ay yung pag-establish ng mga ospital na makakatulong para sa pagtugon sa mga kung sakasakali man ay mga panibagong sakit na kakalat o kaya naman ay iba pang mga suliranin ng ating bansa. Narito ang naging bahagi ng pahayag ng Pangulong Bongbong Marcos. Mananatili muna sa ngayon ang alert level system natin. Pinapag-aralan natin ang ibang paraan ng klasifikasyon upang mas babagay sa kasalukuyang sitwasyon lalong-lalo na sa pagbabago ng COVID. Sa pakikipagtulungan ng Kongreso, itatatag natin ang ating sariling Center for Disease Control and Prevention at ang isang Vaccine Institute. Magtatayo tayo ng dagdag na mga health center at ospital. But beyond the issues that the pandemic has brought, the need for a stronger healthcare system is self-evident. Bahagi yan ang naging punto ng Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang talumpati kung saan ay naging sentro nga yung pagbuo ng katulad sa Estados Unidos, Bombo Elmar, yung CDC, Center for Disease Control and Prevention. At yan ay may mga kaakibat na hakbangin yung pagbuo ng Virology Institute at iba pa na tutugma doon sa pangangailangan pagka meron tayong kahalintulad na institusyon na gagawa ng mga ganitong hakbang para sa kung sakasakali man hindi man hinahangad pero may mga bagong susulpot na sakit dito na mismo manggagaling yung mga bakuna
at mga gamot at hindi na natin aangkatin pa sa ibang mga bansa. Hindi rin naman nakalimutan ng Pangulong Bongbong Marcos yung mga solo parent para sa kanilang mga benepisyo, mga biyaya na maaaring ipagkaloob sa kanila ng gobyerno habang tuloy-tuloy dito sa mga ginagawang hakbang upang tulungan yung ating mga mahihirap na kababayan. Narito pa ang pagpapatuloy ng mga pahayag ng Pangulong Bongbong Marcos. Hindi rin natin nakakalimutan ang mga solo parents at mga nanay na nahiwalay sa kanilang mga mister dahil sa karahasan. Pagtitibayin natin ang programa sa violence against women and their children. Kabilang na ang counseling para sa mga biktima, katuwang ang ating mga LGU. Bahagi yan ang naging pahayag ng Pangulong Bongbong Marcos. At dito ay tinukoy specifically yung issue ng 4Ps. Ito kasi yung tagubilin talaga ng Pangulong Bongbong Marcos kay Secretary Erwin Tulfo na linisin yung listahan. Yung mga qualified ang mananatili habang yung mga, kumbaga, umangat na ang buhay, alisin na sa listahan. Para naman yung tulong na nakalaan para sa kanila ay mapunta dun sa mas nangangailangan ngayong mga panahong ito. Narito pa ang pagpapatuloy ng pahayag ng Pangulong Bongbong Marcos. Gagawin nating simple ang proseso ng paghingi at pagparating ng tulong. Dahil hindi naman dapat dinadagdagan pa ang hirap ng nararanasan ng ating mga mamamayan. Upang matiyak na mapupunta sa kwalipikadong mga pamilya ang tulong na pamahalaan sa pamamagitan na 4Ps o Pantawid Pamilya Pilipino Program, titiyakin natin na malilinis ang listahan ng benepisyaryo. Higit na sa 1 milyong pangalan na ang nakapag-graduate na sa listahan. At nagagalak akong mabatid na sila ay nakakatayo na sa kanilang sariling paa. Bahagi yan ang pahayag pa ng Pangulo kaugnay doon sa mga nakagraduate na. Kumbaga, kung mapapansin mo, Bombo Elmar, ang kanyang termino na ginamit ay graduate na doon sa 4Ps. Kasi ang qualified, yung talagang poorest of the poor. Ibig sabihin, umagat na yung kanilang buhay. Yung kanilang pinapaaral ay nakapagtapos na yung iba. Ano? At ibig sabihin ay nakaangat na sila mula doon sa poverty line na kanilang dating kinabibilangan at nakakatayo na sa kanilang sariling paa. At siyempre, pagka-graduate na doon sa certain level dito sa poverty line, ay yung iba naman na qualified din sa naturang programa. Kaya't yan yung pilit na tinutugunan ng gobyerno at hindi rin naman nakalimutan yung pagtugon dito sa mga apektado ng kalamidad sapagkat may mga lugar na tinutukoy na disaster prone talaga dito sa ating bansa. At narito pa ang pagpapatuloy ng pahayag ng Pangulong Bongbong Marcos. Magpapatuloy ang ating pagkalinga sa ating mga kababayan na lubos na nangangailangan. Hindi po natin sila pababayaan. Mangunguna sa pag-aagapay sa kanila ang Department of Social Welfare and Development. Utos ko sa DSWD ang mabilis na pagtugon sa pangangailangan ng mga biktima ng kalamidad at mga iba't ibang krisis. Ang mga field office nila ay inatasan na maagang maglagat ng family food packs at non-food essentials sa mga LGU, bago pa man manalasa ang anumang kalamidad. Yan ang naging pahayag pa ng Pangulo tungkol doon sa mga lantad talaga sa mga kalamidad na kinakailangan ng mabilisang tulong kung sa mga nakalipas na panahon ay pagkatapos ng bagyo ay nagdi-distribute ng mga pangangailangan. Ngayon, bago pa tumama ang kalamidad ay nais niya na nasa safe na lugar na yung mga kababayan natin sa naturang mga probinsya na talagang lantad sa mga ganitong kalamidad. At maliban dito, Bombo Elmar, hindi rin naman nawaglit dito sa SONA yung pagbibigay ng pagkilala doon sa creativity ng ating mga kababayan, lalo na't tayo ay nag-i-innovate, nagpapalakas ng ating mga ahensya ng gobyerno na tumutugon doon sa creativity. Siyempre, kasama na dyan yung pagbuo ng mga bagong teknolohiya na magagamit para sa mas madali, mas maayos at epektibo na mga pamamaraan sa pamamalakad ng gobyerno. Narito pang mga dagdag na pahayag ng Pangulong Bongbong Marcos.
It is time to welcome the rest of the world with an enhanced Filipino brand that is unique, attractive, and creative. The creativity of the Filipino is truly world-class. We excel in arts and culture, new media, live events, avenues which generate primary and downstream jobs for our creative and talented countrymen. Unfortunately, ang mga hanap buhay na ito ang unang pinadapa ng pandemya at ang pinakahuli namang makabalik sa normal. The creative industry likewise faces many challenges, including workplace conditions, working hours, intellectual property rights, and the welfare of our beloved freelancers who were left vulnerable. Ang tinig ng Pangulong Bongbong Marcos doon sa issue ng creativity sapagkat magkaminsan ito yung umaangal, sabi nga niyan, ay nagkakaroon ng brain drain daw sa ilang ahensya dahil yung ilang mga scientists natin ay nangingibang bansa dahil sa mas malaking offer. So ang nais ng Pangulo ay matugunan din yung naturang problema at maliban dyan ay nakahanay din doon sa kanyang mga nabanggit dito sa kanyang kauna-unahang ulat sa bayan, yung pagtugon sa isyong turismo sapagkat ito ang nagbibigay ng malaking income din sa ating bansa at nagbibigay ng mga trabaho doon sa ating mga kababayan, lalo na doon sa mga tourist destinations na kung saan kilala naman ang ating bansa. Narito ang kanya pang mga pahayag. They say that each brand has a story. As for the Filipino brand, ours is deeply rooted in our rich cultural heritage, and the tourism sector plays an invaluable role in the promotion of the Filipino brand. Tourism is not only an important economic development tool, but the abundance of opportunities that the sector creates in terms of regular employment and even job creation at the grassroots level is undeniable. To boost our tourism industry, we will first and foremost make basic developments, such as road improvements for easier access to tourism spots. We will also upgrade our airports and create more international airports to help decongest the bottleneck in the Manila airport. Yan ang tinig ng Pangulo doon pa rin sa kanyang mga pahayag. At siyempre, yung kanyang paborito, ika nga, na paksa yung tungkol sa agrikultura sapagkat siya ang tumatayong kalihim ng naturang tanggapan. Narito naman ang kanyang mga tagubilin. Bob Welmar. One of the main drivers of our push for growth and employment will be in the agricultural sector. With regard to food supply, we are confronted by a two-pronged problem, that which will hit us in the short term and that which will hit us in the long term. Tayo ay nahaharap sa mga problemang kagyat nating mararamdaman at mga hamong pangmatagalan. Ang mga suliraning agarang mararamdaman ng ating mga kababayan ay ang posibilidad ng tuloy-tuloy na pagsipa ng presyo ng pagkain at kakulangan sa supply ng ating pagkain. Upang masuportahan ang mabimili para mapanatili ang kanilang purchasing power o kapangyarihan sa pagbili, isinapinal ng Department of Agriculture ang planong taasan ang produksyon sa susunod na panahon ng pagtanim o planting season. Ang naging pahayag pa tungkol sa isyong pang-agrikultura kung saan naman ay naharap tayo dito sa problema sa pagkain. Kaya naman ang pagtugon dyan ay kinakailangan umano na mabilis at angkop dito sa panahon na ating kinalalagyan mga kabombo, Bombo Elmar, sa talumpati pa rin ng Pangulo. Ito yung kanyang kauna-unahang State of the Nation Address. Bombo Elmar? Bombo Dennis, isang tanong lamang. Naging kalakaran kasi pag merong 19 yung inihain kahapon ng Pangulong Marcos na priority bills na dapat asikasuhin muna ng Kongreso na may pasa at para sa pagsulong nating ekonomiya. Since
pag-endorse ng Pangulo, kailangan pa ba ang kanyang signature dito? O kaya automatic na to sa mga mambabatas, Bombo Dennis? O kailangan talaga na para mapagbilis pa? Sabi nga, wala nang masyadong usapan, Bombo Dennis. Pipirmahan pa ba ito ng Pangulo, Bombo Dennis? Yes, endorsement kailangan ba pa. ito? Endorsement ang tawag? Kailangan pa rin yung isi-certify Yun, as certify, urgent. Kasi ang proseso dyan, Bombo Elmar, hindi naman uubra na 11 ang agad-agad na isasalang. Hindi po pwede na 19 bills agad-agad yung kung baga magkakaroon ng marathon hearing at session para dyan sa 19 bills na yan. Dahil bawat isa hihimayin niya ng husto. So, isi-certify ng Pangulo. Sabi, kung natatandaan mo, sa nakalipas na SONA naman, na mga SONA, ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, meron siya mga binabanggit tungkol dun sa ENDO, tungkol dun sa disaster response, disaster resilience. Pero yung mga yon ay hindi na isakatuparan. Kinapos ng panahon, yung iba naman ay nagkaroon ng matindi pang mga debate tulad nung sa ENDO. Hindi talaga siya naging ganap na batas. Pero priority siya ng Pangulong Duterte dati. Yun nga lang, ay may mga nagbabanggaan na ideya, hinggil pa rin dyan. So, itong magiging posibleng resulta nitong 19 bills na ito, ito yung ihahanay ng mababa at mataas na kapulungan ng Kongreso. Pero it's up to the President kung alin ang isi-certify niya as urgent measure. Pagka certified urgent, linawin natin, lahat yan ay gusto niya na may sakatuparan. Pero pagka sinertify as urgent ang isang panukalang batas, ibig sabihin ay hindi na kinakailangan pang dumaan doon sa kaparehong haba ng panahon na ito'y tatalakayin. Dahil pagka certified urgent ang isang measure o kaya bill, ito ay pupwedeng himayin sa loob ng mas maikling panahon nang walang nalalabag na patakaran mula sa Kamara o kaya naman sa Senado. Dahil yan ay certified urgent. Pwedeng ngayong umaga, ay kung may special session, ay ngayon bubuksan sa unang pagbasa, and then tomorrow, yung ikalawang pagbasa, and then later on, ay third and final reading na agad. Ganun yung Bombo Elmar. Pero may kinakailangang calendar days para sa isang regular bill na nakahain sa alinmang kapulungan ng Kongreso. So, ganyan magiging proseso. Mas mahaba ang mas mahaba ang proseso pagka ito ay dumaan sa normal na pamamaraan. Pero pag certified as urgent, ay mas maikling panahon ang kailangan. Yun, oo. Anyway, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, ano kayo masasabi ng Department of Information at rin ng Department of Migrant Workers sa mga kahilingan ng Pangulong Marcos sa issue naman ng internet o connectivity o digitalization? May detalye pa si Bombo Jovino Galang. Inamin ni Department of Information and Communications Technology Secretary Ivan John Uy na isang malaking hamon ang naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na makaroon ng internet connectivity sa lahat ng mga lugar sa bansa. Dagdag pa nito na nakipag-ugnayan na ito sa iba't ibang ahensya para agad na ito ay maisakatuparan. Po ni Pangulong BBM, yung connectivity po natin sa buong bansa, alam po natin na medyo malaking challenge yung mabigyan ng Wi-Fi ang mga liblibang lugar sa ating mga isla. At ito po'y hinahanapan natin ng appropriate na teknolohiya upang ma-deploy yung connectivity. Dahil po sa pandemya, maraming mga mag-aaral po walang connection at nahirapan po sila na mag-online education. At kasama po doon yung dahil sa pandemya rin, yung marami nagkakasakit po, wala po silang access sa health facility at sa mga doktor na pwedeng mag-diagnose sa kanila. So, tinitingnan natin, oras na mabigyan natin mga connectivity doon sa area yon, makaka-access po yung mga mag-aaral ng mga materials for the online education, and at the same time, telemedicine services for public health. At hindi na nila kailangan mag-antay ng doktor na pumunta sa mga barangay nila, or sila ay
magbiyahe pa, may sakit na nga, sasakay nyo sa bangka, sasakay nyo sa kabayo, tatawid kayo ng 3 bundok at 2 ilog upang makarating sa isang doktor. So with the telecommunications facility doon, pwede yung mag-online sila, magkonsultasyon at matulungan sila kung anong unang lunas, no? Sa panig naman ni Department of Migrant Workers Secretary Susan Toots Ople na nakipag-ugnayan na rin ito sa DICT para maipatupad ang digitalization ng mga overseas Filipino workers. Alam mo, nakaka-touch kasi damang-dama mo yung ang ganda ng mga plano niya para sa bansa natin at para sa mga OFW. So, at saka nakita mo na talagang masusi siyang nag-aaral. Hindi siya nagbibitiw ng salita na hindi niya napapag-aralan. So, kay Secretary Ivan Uy, kasi assignment namin 2 yun eh. So, nag-umpisa na yan. Hopefully, in less than 100 days, definitely within the year. Yes, may mga pagbabago na sa OEC, sa contract verification, pati sa pag-accredit ng mga foreign employers. Bibilisan natin lahat. Thank you. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo, Bombo! Samantala sa patuloy pa ng ating mga balita, kuha muna tayo ng ilang pang mga report kaugnay pa rin doon sa reaction pa rin ng ilan sa ating mga kababayan na tumutok din dito sa naganap naman na kauna ng SONA ng Pangulong Marcos. At meron pang report dito si Bombo Marlene Padiernos. Bombo Jane, para ngayon sa bahagi ng lungsod ng Pasay. At kung makikita dito sa akin likuran, nagpapatuloy na ito ang mga kababayan natin sa kanilang daily routine. Ito ay matapos nga ang naging SONA o State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kahapon. Dito Bombo Jane, may mga nakausap tayo na ilan sa ating mga kababayan tungkol doon sa naging talumpati ni Pangulong Marcos. At sinasabi nila na yung iba sa kanila ay naging masaya sa naging mga naging talumpati ni Pangulong Marcos, habang yung iba naman ay syempre umaasa na sana'y maisatutubaran ito at maipatupad at para na rin sa kabutihan at kinabukasan ng ating bayan. Kaugnay niyan, pakinggan pa natin yung bahagi na naging pahayag nitong ating mga kababayan. Bombo Elmar, Bombo Jane. Kanina po, nung nandinig ko yung sa naging speech, natutuwa ako talaga, parang ako lang ang pumapalang ako doon. Ngayon, yung sinabi niya, special na yung 18 na sinabi niya, naiyak talaga ako. Yung yung 18 na sinabi niya na implementing right away yung 18 na yun. Ayun, magmula na sinabi niya, naiyak ako kasi siyempre lagi niya ako Kapaganda po ang sinabi ni President. Nakatunto ako. Talagang magkapares sila mag-ama na hindi siya tumitingin sa papel, dire-diretso siya. Sa pang-edukasyon at pang-pamilya, lalo rin sa implementation ng Fortis, na parang pantay-pantay po ang lahat doon sa pag-identify ng mga beneficiaries ng Fortis. Na kunin yung mga, marami kasing kahaka na may mga beneficiaries na hindi naman po dapat tumanggap ng benefits lalo sa Fortis. So, inasahan ko po sa pamumuno ni DSWD Secretary Tolpo, ma-implement po itong pag-screen po ng mga beneficiaries sa Fortis. Yung scholarship program na binanggit po ni Pangulong Marcos, ang TESDA program, skills development at sa education po natin ay yun din po ang ating abangan at tiwala po po na matutupad po ito. Iyan ay yung bahagi ng mga
naging panem natin sa ilan sa ating mga kababayan. Samantala, Bombo Elmar, Bombo Jane, hindi nga lingid sa ating mga kaalaman na ito, kabilang na tayo, na sana ay maipatupad nga ito ni Pangulong Bongbong Marcos, itong kanyang mga plano para sa bansa. Para na rin, kagaya ngayon, mataas ang bilihin, maraming suliranin na kinakaharap ng Pilipinas na lubhang nakaka-apekto sa lahat sa atin. So ayan, Bombo Elmar, Bombo Jane, ay umaasa sila na sana ito ay may sakatuparan ng ating mga kababayan o ng ating Pangulo para naman kahit paano ay maibsan itong kahirapan na ating nararamdaman, Bombo Elmar, Bombo Jane. That's right. Maraming salamat, Bombo Marlene. Ingat kayo dyan. Live mula dito sa lungsod ng Pasay, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Mga pa-detalye ng mga balita, may follow-up din tayo doon sa pinatay na dating mayor ng Basilan. Pero bago sa naturang impormasyon, narito muna ang ilang mga paalala. Simula dati pa, favorite ko na magkape tuwing umuulan. At simula dati pa, favorite ko na ang Dunkin' Brewed Coffee. Kasi simula dati pa, its signature taste never changes. Kahit ilang tag-ulan pa ang dumaan. Simula dati pa, there's nothing like Dunkin' Brewed Coffee. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Samantala, personal daw ang naging dahilan ni Senador Robin Hood Padilla sa pag-abstain niya ng pagpili naman kay Senate Majority Leader na si Senator Joel Villanueva. Ayon sa baguhang senador na pag-uusapan muna nila ng Majority Leader ang issue ito sa kanya. Paglinaw pa dito na hindi ito personalan at bilang kasama siya sa mayorya ay kailangan din daw niya protektahan ang issue nito sa kanya maging kay Senator Ligarda. Ibig sabihin, hindi pumoto si Padilla para naman sa kanilang Majority Leader na may luklok. Ito Senator Joel Villanueva. Narito pa ang bahagyang mga pagpapaliwanag ni Senator Robin Padilla. Ako ay membro ng mayorya. Ako ay sumusuporta sa kanya, kay Migs, kay Ma'am Lauren. Pero siyempre, karapatan ko din na bumoto ng pag-abstain ako. Kaya yung issue namin, sa amin na lang muna dalawa yun. Pag-usapan muna namin. Pero hindi ibig sabihin nun na hindi ako nagpupugay sa kanya. Hindi lang ako bumoto. Nag-abstain lang ako. Sa akin kasi, wala namang issue yun eh. Sa akin, talagang galon sa Senado. Pwede kang bumoto, pwede kang hindi bumoto. Pinili kong hindi bumoto. Hindi yun ibig sabihin na may personal akong issue sa kanya. Definitely hindi personal. Nagkamayang kaming dalawa, nagbatian kami. Okay na yun. Pagka binigyan niya ako ng panahon na makausap ako, dapat niya akong patawad dahil siya ang majority floor leader ngayon. Inaasahan ko na isang araw papatawad niya. Sariling issue, pero hindi yung personal. Yan ang pagpapaliwanag naman ni Senator Padilla sa panig naman ni Sir Joel Villanueva. Kanya nirerespeto ang pasya ni Padilla na hindi siya iboto kahapon. Samantala, City Mayors nakatakdang magpulong sa lungsod ng Cebu. Ang LCP kirindi na naman ang brutal na pagpatay kay dating Lamitan City Mayor Furigay. May pagulat ng Star FM Cebu. Nakatakdang magtipon sa susunod na buwan ang halos 150 na mayor sa bansa dito sa lungsod ng Cebu kung saan inaasahang magbabahagi sila ng pinakamahusay na kasanayan mula sa kanilang lokal na pamahalaan. Ito'y kasunod na rin ng pagkahalal ni Cebu City Mayor Michael Rama bilang presidente ng League of Cities of the Philippines or LCP. Sinabi pa ni Rama na ibinahagi nito sa ibang mga alkalde ang kanyang plano para sa lungsod na Singapore-like city. Sabik na sabik din naman itong matuto sa mga best practices ng ibang LGU. Bilang National President ng LCP, umaasa naman ito na mapalakas ang lahat ng mga lungsod, lalo na't nangangailangan din naman sa kanilang suporta ang Department of Interior and Local Government or DILG. Pinasalamatan naman ng alkalde sina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at Vice Presidente Sara Duterte sa pagsuporta sa kanyang bid. With the councilor, with the vice mayors and us, and including the municipal mayors and this, our League cities of the Philippines,
together, when we are one, all in one in all, and together we can indeed make this country great. Samantala, kinundi na ng League of Cities of the Philippines ang pagpatay kay dating Lamitan City Mayor Rosita Forigay habang nanawagan ito sa pagbibigay ng mabilis na hustisya. Ang brutal na pagpatay sa dating alkalde ay isa pa umanong panawagan para maging alisto at isang sigaw para sa pagpapanumbalik ng kapayapaan at kaayusan. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Embre nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Bombo Sports News. Mag-focus muna daw si Olympic gold medalist Heidelin Diaz paglaok niya sa Paris 2024 Olympics bago naman ang pagkakaroon ng sariling pamilya sa maging asawa nitong si Julius Naranjo o Jaran Naranjo. Natagda kasing ikasal mamaya itong dalawa doon sa lungsod ng Baguio. Isinabay ang pag-iisang dibdib nila sa anibersaryo rin ngayong araw ng pagkakuha niya ng makasaysayang gold medal para sa Pilipinas noong nakalipas naman na Tokyo Olympics. Yun ay nakalipas na taon. Sinabi naman ni Heidelin na plano na talagang magtaguyod ng pamilya, magkaanak, subalit patatapusin daw muna nito ang Paris Olympics sa taong 2024. Ang paglaok kasi ni Diaz sa Paris Olympics ay siyang pang-5 beses na pagsali niya sa turang prestiyosong Olimpiada. Samantala naman si Police Staff Sergeant Rodel Bustamante nasungkit ang gintong medalya sa World Police and Fire Games sa Netherlands. May detalyang Star FM Baguio. Nasungkit ni Police Staff Sergeant Rodel Bustamante ang gintong medalya sa Men's Masters 40 plus 5,000 meter walk sa patuloy na ginaganap na World Police and Fire Games sa Netherlands. Sa naging exclusive interview ng Star FM Baguio sa pulis atleta na Tubong Tagum City, inamin nito na alay niya ang kanyang laban sa bansa at nagpasalamat din ito sa mga sumuporta sa kanya upang makalahok sa naturang kompetisyon. Very hard po talaga yung ensayo na ginagawa ko. Ina-adapt po sir kahit na maiksi na lang po yung duration ng training ko po para dito sa laban na to po sa Rotterdam po sir. Sa ating bansa po na Pilipinas at sa organization po natin sa Philippine National Police po sir at sa taong bayan po ng Pilipinas. Pangalan ng Philippine National Police po, kami po ay sumasama sa World Police Fire Games sa Rotterdam at ipaglaban po natin yung para sa World Police Fire Games po. Tinig ni Police Staff Sergeant Rodel Bustamante sa naging panayam ng Star FM Baguio. Noong 2019 nga ay silver medalist naman ito sa parehong palaro na idinao sa China. Samantala, kasalukuyang ginaganap ang World Police and Fire Games sa Rotterdam, Netherlands at magtatapos ito sa July 31. Balita mula sa 89.5 Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Simon nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Business News. Ipinatupad na kanina ng karamihang mga kumpanya ng langis sa pagpapatupad ng bawas presyo sa kanilang produkto. Mayroong 40 sentimos naman sa kada litro ang bawas sa gasolina habang mayroong 1.85 o naman doon sa diesel ay 1.60 hanggang 2 pesos hanggang 10 sentimos. Sa gasolina naman ay 10 sentimos hanggang 60 sentimos. Sa kerosina naman ay sa pagitan ng piso hanggang 1.50. Ito na yung pang-apat na sunod-sunod na bawas presyo. Una nagpatupad ang rollback ng Caltex nga kaninang alas 12:01 ng hating gabi habang karamihan sa mga kumpanya ay sabay-sabay na nagpatupad ng bawas presyo kaninang alas 6:01 ng madaling araw. Mamaya pa ang alas 8:01 naman ng umaga magpatupad o ngayon ang bawas presyo din sa kumpanyang Clean Fuel. Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank. Bahagyang bumawi. Bombo Foreign Exchange Update. Bahagyang bumawi nga ang halaga ng piso kontra dolyar. Ibig sabihin, bahagyang lumakas po yung piso. Sa ulat ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang dolyar ay katumbas sa Pilipinas 56 pesos and 32 centavos. Ang Hong Kong dollar naman ay 7 pesos hanggang 17 centavos. Ang Singaporean dollar 40 pesos and 57 centavos. Saudi Riyal 14 pesos and 99 centavos. Habang ang euro ay 57 pesos and 56 centavos.
The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Sa mga oras na ito, samahan niyo po kaming manalangin. Narito ang Oratio Impurata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. We are concerned and compassionate for each other. See us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Yan ang kabuuan ng ating mga pagbabalita mula sa Bombo News Center Makati at live via satellite. Kami ang inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bomel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! 2 minutos ang nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagbangalagad sa Baratunturan Bombo Hanay Big Time adlaw sang Martes Pets Vietnamese sa bulan sang Hulyo sa mga tig 2022. Katapusan nga adlaw sang Martes sa ika-7 nga bulan sa mga year 2022. Ato na pag-welcome sa ato mga suking mga tagbalamati diri sa mga syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental sa bilog ng Negros Island sa bilog man ng Western Visayas. Sa mga bahin na sa kalibutan nga nakatutok na pinagi sa Facebook Live kaga sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time. Sa buong nga aga mga nakaupo ang inyong walagad si Bombo Erdin Bayonita. Pupunta na kita hasta las 9:30 ang atak na sa buong aga. Sa dalawang sa inyo sang dalako nga mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa lawasang pungsod sa bangman, mga balita sa bataga sa inampang kagabalita sa artista. Karon sa mga balita sa bangman mga tubiko nga mangin sentro sa ngato nga talakayan na subong nga aga sa mga balita lokal. Siyempre ginabantayan na sa Bacolod, Province of Negros Occidental, bilog nga Visayas, kabilog nga Pilipinas, ang unang State of the Nation address kahapon ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Iyang ginatalakaya diri Banwa Justin Wave ka mga priority legislative measure nga gusto niyang hatagan sa atensyon sa Kongreso. Siyempre sa dira sa mga gustong hatagan na sang solusyon kagamera na sang ginaplastar nga mga plano diri Banwa si President Marcos ang pag-fix sa ngaton nga value chain para nga masolbar ang ining problema sa sektor sang agrikultura. Isa sa mga ginaplastar sa presidente ang pagpaganagan sa debt burden sa mga mangunguma at the same time mayra sa condonation sa ilang loan at the same time ining pagpadayon sa Comprehensive Agrarian Reform Program.
Hamo gining gusto na to na batian na banwa halin na pamana sang pinanakabulan na nakaligad ang pahayag mismo sang presidente nga wala na sang lockdown na may kang tanan sa coronavirus. Kinahanglan nga balansihon naton ang ikaayong lawas sa subong man ekonomiya kag ang pagpangabuhi nga ara lang ang virus. Pila karon ka mga opisyal mga nakapod nato na diri banwa sa mga tubig ko mga nakapod nato na sa Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Kaya para mahimaya nato na kadamo din sa mga ginatalakaya kahapon sang presidente sayang pagplastar sa aton sang mga plano sang Marcos administration sa masunod nga ano makatuwig. Sa iban na pang mga balita lokal, grupo sa mga manunodlo may ramanda sang reaksyon na diri banwa sining pahayag sang presidente nga dapat magabalikan na ang full face-to-face class sa mga estudyante. Kaya subongoy sana dira sa mga naga-eksperyensya sa nga krisis amo ang ato nga educational system kinahanglan naman na sunod sa presidente nga at least bisan na paano ma-improve ang ining mga learning kag instructional materials. Pasan nyo kapag sa nga to na yung kapasidad sa pag-English kaya kita ang ginalaga sa mga foreign employers kaya kabalo mag-English ang mga Pilipino. At dapat meron sa nga better internet and devices ang mga estudyante at the same time mataga na gijabanwa sang dako balayang atensyon sa nga Department of Education ang ining STEM subjects. Mangin kayo na tanakaroon sa report ni Bombo Grace din Labaton. 5 ka mga empleyado sa Office of the Provincial Agriculturist sa Negros Occidental ginapadaan sa show cause order sa tuman na diri sa konfirmasyon sa aton nga Provincial Legal Officer. Inakaroon sa report ni Bombo Dennis Urbica ano ni mga sala nila. By the way, mayon nga balita para sa mga motorista, subong nga aga meron sa nga rollback sa presyo sa nga diesel 1.85. 40 centimos naman ang ginubo sa presyo sa nga gasolina, epektibo alas 6 subong nga aga. Sa balita nasyonal, dugang nga pagginapahayag sa nga presidente sa nga State of the Nation address hindi naton pagitugyan sa kuna sa kaya sino ang bisan isa lang ka square meter sa nga duta sang Pilipinas. Kita bukas sa welcoming pero jealous sa mga bagay nga para lang yan sa Pilipinas. Hindi pwede nga maagawas ang sinuman nga foreign power. Pero pilaso din ka mga militante nga mga grupo nagapahayag nga daway na talakaya sa nga presidente ang sweldo kagasubong man ang kontrak aktualisasyon na kahapon. Digital service provider sa Banwa ginaplano man ang patumar mag-impose sa tax dira ang ato nga gobyerno. At least bisan na paano suno kay Presidente Marcos kita ang mag-income pa sang 11.7 billion pesos sa masunod nga tuig. Sa balita international, tawa talagsala ni nagakatabo meron naman na sang nagpangalutang mass shooting dito sa may Vancouver, Canada. Ana kita nga mass shooting ang na-report sa may Amerika. Subong kagahon na banwa natabo ini sa Canada. 3 tanan mga nagkalamatay pagkatapos sa gina-atake sang sining sospetsado ang mga homeless people. Tinatiruhan naman ginatiro ni sa mga kapulisan ang sospetsado kaga siya ang napatay man. Sega, giban pang mga impormasyon na mga balita banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalaga na kita diri sa palatuntunan na bombohanay big time. 9 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga Philippine Standard Time. Ginwatian naton sa sulod sang masobra 1 ka oras kahapon halin alas 4 ang ining pagplastar sang mga plano sang Marcos administration halin subong tuig 2022 hasta sa tuig 2028.
Pinaagi rin sa unang State of the Nation address ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang presidente nagplastar sa mga economic goals kadungan sa iyang zona at least specific, simple, banwa kag direkta sa punto. Ang ining ginapahayag kag plastar sa presidente nga mga plano sa iyang administrasyon. Isa sinadra banwa ang ining pag-reduce ang aton utang dapat below 60% of the gross domestic product o kon 60% sa Philippine economy. Kadamo sa mga na-impress, kadamo sa mga nanamian sining pahayag sang presidente and may yara sang mga medyo nakulangan man. Tinanad naman kita para sa mga militante nga mga grupo. Pero kung bumarol di ko gani, kung mayara man sang ining na pahayag banwa ang presidente, at least bisan na paano na-touch niya ang mga nagalain-lain sining mga sektor sa sining mga problema nga ginatubang nga naton. Isa dara panwa ang ining problema sa maya sektor sa agrikultura because naton sa malipod manigar nga dapat mayara gyud sang long term or mga short term solution nga plano diri ang aton sining gobyerno para sa sining pag address naton sa sining looming food crisis and then ang kakulang sang supply sang pagkaon. Sining address ang presidente mayara sang measurable medium term macroeconomic and fiscal objectives ang iyang administrasyon. Isa na dira ang pagpanubo sang poverty to 9% o kung dapat nagid lamang banwa single digit ang aton sining poverty rate sa paggatakop sang iyang administrasyon na by 2028. Ang Duterte administration kumalikan nato nag-target ni sang pagpanubo sang poverty rate banwa sang 15.5% to 17.5% sa pagtatapos sa iyang termino. However, mayara gyapon nagluntad ang ining COVID-19 pandemic banwa and mayara sang pagdugang sa mga Pilipino nga nag-eksperyensya sang poverty. Dire sa may isa sa ginalauman nato na banwa mga plano ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Anggot sa agrikultura ang ining pagdugang o kan pagparako pagid sa ngaton nga production na banwa at the same time pagabulig sa mga farmers sa subong perteka mahal ang abono. Balikan nato ng kabahin sa State of the Nation address ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. One of the main drivers of our push for growth and employment will be in the agricultural sector. With regard to food supply, we are confronted by a two-pronged problem. That which will hit us in the short term and that which will hit us in the long term. Tayo ay nahaharap sa mga problemang kagyat nating mararamdaman at mga hamong pangmatagalan. Ang mga suliraning agarang mararamdaman ng ating mga kababayan ay ang posibilidad ng tuloy-tuloy na pagsipa ng presyo ng pagkain at kakulangan sa supply ng ating pagkain. Upang masuportahan ang mabimili para mapanatili ang kanilang purchasing power o kapangyarihan sa pagbili, isinapinal ng Department of Agriculture ang planong taasan ang produksyon sa susunod na panahon ng pagtanim o planting season sa pamamagitan ng tulong pinansyal at teknikal. Magbibigay tayo ng pautang habang mas ilalapit natin sa sektor ng agrikultura ang hindi gaanong mahal na farm inputs na bibilhin na ng bulto ng gobyerno.
Okay, amo nga kabahin na sang pagtalakayan ni President Marcos sa maya sektor sa agrikultura and syempre isa sa mga nagapekto sa ato ning COVID pandemic pero siling sang presidente waay na sang igapatuma ng lockdown. Ana pahayag diri sa pila ka mga opisyales sang ato na gobyerno ilabi na diri sa local sa province of Negros Occidental yara sa piya ka linya Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Governor, live kita sa Bomba Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin mayong aga, sir. Mayong aga, Bombo Erlin, kag sa mga nagapamati, mayong aga sa inyo tanan. Ano ang assessment ni mo diri, sir, sa unang zona ni President Bongbong Marcos? Well, very clear ang iya gusto, no? Especially sa culminations ng speech niya. And because he is facing Congress, in-spell out niya mga, I think, mga 19 bills, no, na gusto niya ipapasar sa Kongreso, no. So that's very important, no. Second, there were what caught my attention really was also tong ambal niya na by 2028 kung pwede mapanahog ang poverty level to a single digit, no. I think 9%. So in order to do that, kadamo gid sang ayuhon nato, no, especially sa agriculture, kadamo sa mga polisiya na ni-implement para maabot nato ning single digit poverty level, because we all know halin sa agriculture, no, ang pinaka biggest percentage, no, of poverty level, no, and na-mention niya dira na mga farm inputs will be bought by the government, no? Pero what is not clear here is that siyempre kung ang government ang mabakal, basta that means maka-purchase ang government bulto-bulto, no? In big amount. So kung big amounts, putsing may discount, no? We can buy these inputs at a much lower price, no? Now, we don't know kung ini siya ibaligya sa farmers or ihatag sa farmers libre or partial, no? So amo na pang paabuto naton, or especially paabuto sa mga farmers. But I want to be clarified, no, because he also mentioned he is proposing a 1-year moratorium para sa amortization and interest payment. But at the same time, he also said na i-condone na, no? I-condone ang amortization and interest sa mga ARP. In fact, he mentioned it's worth 58 billion pesos. Yes. No? So, I don't know which is which, no? Is it on a 1-year moratorium or i-condone kidya tanan, no? But again, he also said that sa iya 6 years in as president, every year make sure na may farm loans, no? Farm loans to the beneficiaries, no? So on one end, i-condone, but at the same time, paulomon liwat, no? So Governor, these are the things na kinahanglan, I think, clarification lang, no? But otherwise, makita mo gid na nintagaan niya gid importansya, priority ang agriculture, especially when he decided na siya lang ay ang manging sekretaryo sa agrikultura. oo. Parang mabalikan lang nato na, sir, ang inamin niya to for the moratorium is through executive order, but he urges the Congress nga mapasar na lang sa layi para nga makondone na lang ang mga loan nila. So para medyo madasig siguro mauna diri sa moratorium through his executive order. Okay, so if that's the case, then ang target really is really to condone, no? Which I'm sure the beneficiaries will be very happy. Oo. Kag ining sa may agrikultura, ang kamahalon ang ginasubong sa abono, amoy ginisa sa mga problem. Hindi pala nagaling klaro, sir, kung ang subsidy butong kagin na pagmakal pagida sa nga dugang mga machineries or gagamitan nila is shoulder lang sa Department of Agriculture or may counterpart diri ang LGU mismo. Yes, no. As I said, if you buy in bulk, you can buy it at a lower price, no, including na syempre ang abono. So what's not clear lang, Ana, is that
will this be given for free as a grant or partial grant lang, no? Basi he may require other local government units to chip in, no? Although that will be very difficult for 2023 because we all know na may advice na ng Apon National Tax Allotment reduced na. Again, for Negros Occidental, that is 780 million pesos, no? Naging reduced na sa aton budget for next year. Okay. Sir, mayara diri sang isa man na sa mga ginatutukan na niya ining long-term agriculture problems because mayroon man na sang short-term and then a long-term agriculture problem sa sektor sang agrikultura. Kung mahatagan nini sang atensyon sang gobyerno, mas mahapos na to, no? Malabot ang ining target nga mas ma-reduce pagid ang poverty rate. Kay kulang taon na to, sir, kadamo gid sa mga mangunguma nga mga pigado gyapon sila. Yes, as I said earlier, speaking of poverty rate, ang pinakadako ginahalin sa agriculture sector. Okay. Sir, adre sa mayapayag sang presidente, why na kuno lockdown because of the COVID pandemic? Yes, no, because pretty soon we will have to deal already with COVID. No, this can be treated as an endemic. This can be treated like an ordinary flu already. So, if only to strengthen ourselves, no, to fight COVID, vaccination pa rin gyapon ang solusyon. And it's already being espoused, by all health experts all over the world, no. So, panawagan ko gyapon sa mga Nicrense na wala pa nagpabakuna, to reconsider their decision, no, because that is the only way to really strengthen, no, ourselves, no, against the COVID-19. Okay. Dapat, sir, pasanyugon pagid nato ng ining campaign for the booster shots, no? Kay do kajutay lang gid sa mga nagapa-booster. Yes, because the president now is even pushing already for booster, no? But as I said, may ara gyapon ta, especially some senior citizens na wala pa gani first shot, no? So, we'll have to start from there. And same time, those that are already complete, no, fully vaccinated, please consider already taking booster shots. Isa dito, sir, sa mga na-mention na sang presidente nga dapat may ragidya sang mas manamo siguro mga generic guro nga bulong kaya mo ni nalantaw kag nakabig nga shortcoming naton for the COVID pandemic. Anong views ni mo dira, Governor? Well, speaking of health, no, yes, i-push na gid ko, no, ang generic drugs, no. And we all know that generic drugs are much cheaper than the branded drugs, no. This was an attempt before also during the time of, I think, President Gloria. If you can recall, Secretary Mar Rojas at DTI, try niya na i-push, no, ang generic drugs from India. So if we are successful in this, it's either the branded medicines will the pharmaceuticals will bring down their price, or the government will be successful in bringing in generic drugs, and that is good. And speaking of health, na-mention niya about specialty hospitals, no? Because we all know the heart center, lung center, kidney center, sa dito sa capital na to, no? Big cities, no? So, ang gusto niya sa buong specialty hospitals in the province, and I think this was well received, no? But of course, there's some comments na, well, I think we already know which province will be the priority, no? But still the same. That is good, no, that we are already there's a plan by government, no, to open up specialty hospitals in the provinces. We're very fortunate na diri sa Negros Occidental, we have a private hospital, no, that also amuna man ang ila plano, no, to open up general practice lang. They will also focus on specialty care, no. So very good ni plano on the part of the present administration. Mayo man na, sir, may isa sa Visayas and then isa man sa Mindanao. Kaya at least may ato na to sa Luzon mo.
Yes, yes. So this is something we look forward to, and if I can mention also now na take up ang energy, no. Yes. Very clear that the president said that to build new power plants, no. But although he was pushing also for renewable energy, said to build new power plants. He did not say na renewable energy only, no. So. In fact, he also mentioned and asked Congress, this is part of the 19 bills that he proposed, no? Yes. For Congress to enact an enabling law for the natural gas industry. No? So I think I think you know where I'm leading to, no? So this is something that the province will be guided by. I think amuning dira sa may San Carlos, sir, no? Nga ginaplano? Yes. Okay. Pero somehow sa renewable energy, diri daw bastante nagataya sa Negros Occidental. And not only bastante, there will be a new solar farm again, no, in Calatrava. Calatrava. Yes. So we're not stopping. We're not stopping investors from coming in and putting in renewable energy. Okay lang na siya, no? But I think there's got to be a complement, no, especially where we need base load. Ang problem na nato na dira sa morning storage system, especially for the solar. Yes, no. So I would like to think that in the future, you know, these batteries will become cheaper, and then we can really say na we just need renewable energy, or in this case solar. Okay. Finally, Gov, do you think may kulang dito sa zona sang presidente? Depende siguro kung anong sector ka, no? I'm sure the labor will say na wala na storyahan ng party, wala na mention ang contractualization, no? So I guess we can expect some feedback, no, from the labor sector, asking, no, kung ano gitang plano pasti sa contractualization, no. Na-mention man ni Presidente about not giving up a not square meter but square inch, no. Square inch. Yeah. But of course without mentioning any without Country. mentioning West Philippine Seas, no. Yes. But I think it's clear, no. Regardless kung anong area, kundi ini siya, basta iya sang Pilipinas, iya na sang Pilipinas. This administration will not give up any square inch. Basi mapanawagan nagkagova sa mga Negrense, kaya total mo na ito nabatian na ito nakahapon sa presidente, and subong ari siya dari sa first 100 days in office. Yes, no. So anyway, we'll see what happens next. Sa ako niya, it's not the 100 days. Sa ako in the next 6 months, no. By December, we can somehow tell, no, kung whether this administration, the direction of this administration, no. So 100 days is too short, really. But I feel that the first 6 months is crucial, no. Para mabala natin ang direction, and vis-a-vis iya ginhamba during the State of the Nation address. Okay. With this, Governor Bong Lacson, thank you, sir, sa time ni mo din sa amon sa Bawang Maradyo Bacolod sa liwat mayong aga. Mayong aga po, Erling, kag madamo ginasalamat. Madamong salamat kaya Negros Occidental Governor Bong Lacson para sa yati depende na kung nasa rin kamanyang sektor na belong sa pagpati ni mo tidawaya binatalakaya sang presidente, basi kung nila magigo sa isa ka oras. Kaya kung kaysa timayara daraya way man na mention sa State of Direction Address, pero gina-certify man nga urgent sang presidente. So meaning kung certified urgent, gina-suspend ang House rules sa may Kongreso. Nga pwede nila ina siya maprobahan sa second and third and final reading sa one day lang yun. On the same day, pero kung why na certify sang presidente nga urgent, dapat lain nga adlaw ang pagtalakaya sila sa deliberasyon for the second reading at naprobahan na nila, pero pagkasunod pa yung session na mo ni ang third and final reading.
So, Justin Wavena tanan na ka mga priority measures ang ginaplastar sang presidente kaya ra siya sa tubang sa mga miyembro sang Senado at the same time sang House of Representatives. Balikan nato na si President Bongbong Marcos sa iyang plano for the agriculture sector para nga at least mabatian liwat sa mga kotoran naton nga mga mangunguma kaya mo gini ang concern na subong kay nagamahal ang presyo sa mga agricultural crops. Ilalapit natin sa sektor ng agrikultura ang hindi gaanong mahal na farm inputs na bibilhin na ng bulto ng gobyerno. Kabilang dito ang abono, pestisidyo, mga punla, feeds, fuel subsidy at ayuda para sa mga karapat-dapat na benepisyaryo. Para sa pangmatagalang solusyon, itataas natin ang produksyon ng mga kalakal at produktong pang-agrikultura. At para magawa ito, pagtitibayin natin ang tinatawag na value chain na nagsisimula sa mga magsasaka hanggang sa mga namimili. May mga bahagi ng value chain na sa ngayon ay kanya-kanya ang operasyon. Pagtibayin natin ang koordinasyon ng iba't ibang bahagi nito. Ang pagsasaliksik para sa mga makabagong paraan at ng pagtatanim at pag-aalaga ng hayop ay masusing gagabayan ng Department of Agriculture. Ang produksyon ng farm inputs o mga kakailanganin ng mga magsasaka sa pagpapalago ng kanilang sakahan ay ating iaayon sa mga hamong dala ng climate change at global warming. Mahigpit na pagsusuri ang gagawin ng ating mga eksperto tungo dito. Ang mga pautang at financial assistance sa mga magbubukid at mangingisda ay magiging institusyon at patakaran ng aking administrasyon. Ipapaprioridad natin ang modernisasyon ng mga sakahan sa pamamagitan ng mga makabagong teknolohiya para sa ating mga magsasaka. Atin palalawakin ang mga palaisdaan, babuyan at manukan. Lahat ng ito gagamitan ng siyensya para tumaas ang produksyong agrikultural. Maging ang post-production at processing ay susuportahan ng pamahalaan. Gagawa tayo ng national network ng farm-to-market road upang mas mabilis na mailakbay ng mga magsasaka ang kanilang mga produkto sa mga pamilihan. At gagawa tayo ng mga paraan upang maramdaman ng mga mamimili ang pagluluwag ng presyo ng mga produktong pagkain sa kayang halaga, gaya ng muling pagbubuhay ng mga Kadiwa Center. Hindi ito magagawa sa isang araw. Hindi magagawa sa isang buwan o isang taon lamang. Ngunit, kailangan na natin simulaan ngayon. Okay, ang kabahin na banwa sa State of the Nation Address ni President Bongbong Marcos. 32 minutos na nakaligad sa ng alas 8 sa aga before ang pagbarayo nato na diri sa mga clips coming from the zona ni President Bongbong Marcos. Yari danay isa ka breaking news. Bombo Breaking News. Nag-inkwentrohan na yun naman ang tropa sa gobyerno, ilabi ng 62nd Infantry Battalion sa Philippine Army, kag ginapatihan mga miyembro sa New People's Army dira sa may syudad sang Canlaon sa Negros Oriental. Bombo Grace din Labaton sa report. Kamin. Ma'am Berlin, isa naman ka-encounter ang nagluntad dito na yon sa Canlaon City, Ma'am Berlin, sa Barangay Budlasan. Kag sa subong nagapadayon ang ila sining pagbayluhanay, Ma'am Berlin, sang lupukon ang ila sining paglagsanay, no? Dira na Ma'am Berlin, sa kapinisang 6nd ID. According kay Lieutenant Colonel William Pisasing, Commanding Officer, Ma'am Berlin, nga may ara na sang patay, pero niya balaan kung pila. So, posible mga more than one, Ma'am Berlin. Okay.
tinagligad na to, gihulungan to yung isa, no? Yes. Nagkalamatay man to. May isa nga napatay. Yes, Pamberlin, may isa to nga patay sa barangay Sundayaw, no? Oo. Sa Gihongan City. And then fresh naman nga encounter. Yes, fresh pa Pamberlin, kag kuha na ni karon update kay ongoing gid subong ang encounter sa encounter site. Okay. Sige, thank you again, Mamo Grace. Yes, Pamberlin, ino si Bombo Grace, yung labado para sa Bombo Flash Report para sa Mansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Bacolod Basta Radyo. Bombo! Bombo Breaking News. Maraming salamat kay Bombo Gracelyn na labaton. I-check ka na karon na dugag sa may commander sa 62nd Infantry Battalion. Kung pila diri mga nagkalamatay sa sining encounter adra sa may barangay Budlasan, Canlaon City. Kinapahayag more than one na diri ang napatay sa may miyembro sa New People's Army. Sige, balikan nato ng zona sa presidente kaya mo gining gusto nato na watian ini lamang sa mga negosyante but sa tanan nga mga Pilipino regardless man niya kung sa rin ka man niya nga klase na belong kaya hindi na kita ka-afford sa lockdown kung sa bagay mga nag-positibo nagligad ang mga miyembro sa kamara ang payagan rin sa nga to ng mga koto natin trangkaso man lang na. Pero kung pinsaron ganyan gano'n ka ba na sintomas nga nabatyag, no? Kaya total kalabanan nagyuman ang vaccinated. Wala sang kabilinggan na bala ang pagbabakuna kung sige man gay kita gyapon niya ka parago kag apektado ang aton nga ekonomiya. Di why na lockdown? Why na sa gapatuman ang COVID lockdown? Suno kay President BBM. Sa ating sitwasyon ng pangkalusugan, nariyan pa rin ang banta ng COVID-19. Lalo't may mga nadidiscovering bagong variant ng coronavirus. Pero hindi na natin kakayanin ang isa pang lockdown. Wala na tayong gagawing lockdown. Dapat natin balansehin ng maayos ang kalusugan at kapakanan ng ating mga mamamayan sa isang banda at ang ekonomiya naman sa kabilang banda. Nakikipagtulungan ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa pag-monitor sa mga COVID-19 hospital admission upang makatiyak tayo na may sapat na kapasidad ang ating healthcare system at maiwasan ang pagsipa ng bilang ng nagkakasakit. Patuloy din ang ating vaccine booster rollout para sa ating pangkalahatang depensa. Sa ganitong paraan, kahit pa tumaas muli ang bilang ng mga COVID cases, mananatiling mababa ang bilang ng mga maospital at bilang ng mga namamatay. Sa pamamagitan nito, unti-unti rin tayong masasanay na nariyan ang virus pero hindi na seryoso ang banta sa ating buhay. Iaayon natin ang ating mga health protocols sa kung ano ang ating pangangailangan sa paglipas ng panahon at lalo pang iibayuhin ang kooperasyon kasama ang pribadong sektor upang tumaas pa ang kumpiyansa ng mga mamumunuhan nang sa gayon ay bumalik na tayo sa full capacity, lalo-lalo na ang ating mga negosyo. Pagbubutihan pa natin ang pagpapakalat ng tamang impormasyon ukol sa COVID, kasama ang kahalagahan ng bakuna. Mananatili muna sa ngayon ang alert level system natin. Pinapag-aralan natin ang ibang paraan ng klasifikasyon upang mas babagay sa kasalukuyang sitwasyon, lalong-lalo na sa pagbabago ng COVID. Sa pakikipagtulungan ng Kongreso, itatatag natin ang ating sariling Center for Disease Control and Prevention at ang isang Vaccine Institute. Magtatayo tayo ng dagdag na mga health center at ospital. But beyond the issues that the pandemic has brought, the need for a stronger healthcare system is self-evident. We must bring services, medical services to the people
and not wait for them to come to our hospitals and healthcare centers. Napakinabangan natin ng husto ang malalaking specialty hospital gaya ng Heart Center, Lung Center, Children's Hospital at National Kidney and Transplant Institute. Kaya maliwanag na hindi lang dapat dito sa National Capital Region kundi maging sa ibang parte ng bansa. Maliwanag na hindi lamang dapat dito lamang sa National Capital Region kundi maging sa ibang parte ng bansa, kailangan magdagdag ng ganitong uri ng mga pagamutan. Bukod dito, upang mailapit natin ang healthcare system sa taong bayan, nang hindi sila kailangang pumunta sa sentro ng kanilang bayan, lalawigan o region, ay maglalagay tayo ng mga clinic, mga RHU, na pupuntahan ng mga doktor, nurse, midwife, medtech, 1 beses, 2 beses sa 1 linggo. Nang sa ganon, magiging mas madali sa may karamdaman na magpapagamot nang hindi na kailangan magbiyahe ng malayo. Okay, ang kabahinaban wasang sona ni President Marcos. Magaling isa sa mga gusto matianan sa mga kotoran natin na ilabi na sa mga malayo balang mga kabaranggayan. Kaya kung na kaysa ang mga halin sa out of town na bala, for example, na diri sa ato na sa may Bacolod, nagtilingo ba padra sa may Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Dawin din nato na sa Malipo na manigar ng mayaraman na sa mga provincial, mga district hospitals nga ginadumalahan na sa ato ng Kapitolyo. Diba na ganit natin kinatugyan naman na sa tagsa ka mga LGU. 41 minutos sa Banwa ang nakarigada sa taknang alas 8 sa aga. Pagbalikan nato na himay-mayon nato na dugang ining sona ni President Bongbong Marcos. Dili naman kita sa sektor sa edukasyon. Siling sang presidente kananglan pagid nato sa depasan yugon ang kasarang sa mga Pilipino ay labi na sa pag-English. Kaya dapat globally competitive kita kag mapabilin nato na bala ang record sa Pilipinas sa gina-hire kita sa madabo nga mga kapungsuran o kan mga employer sa iban nga mga kapungsuran kay kabalo maibato kataya sa English. At the same time, sa may STEM subjects, kinanglan agad matagan sa atensyon na sunod sa presidente ang sektor sa edukasyon. Manginakapod nato na karon nga grupo sa mga bandunodlo. At the same time, principal man na mismo adra sa may Bacolod City National High School. Balikan na nato na upo da kaya Bombo Gracelyn Lobaton. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat, nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi. Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sa 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum,
Kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi-tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Nagapromote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Mga
Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kung subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox. Sa kalasan wada sa aga. Pabalikan na sa tusayang pagkapangalaga na diri sa palatunturan Bombohanay Big Time. Direkatagyapon na sa paghimahimaya sang State of the Nation Address ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kag isa ang ining sektor sang edukasyon. Siling sang presidente kinanglan na siguro naton na mas pasanyugon na pagid ang STEM or Science, Technology, Engineering, and Mathematics subject. Kay amo ni ang isa sa mga rason kung nga ang in-demand ng mga Pilipino amo ni gina-hire sa mga employers sa luwasang pungsod kay mayara kita sang ibato. Kita ang fluent sa English. Balikan naton ang sona ni President Bongbong Marcos. In the educational sector, I believe it is time for our children to return to full face-to-face classes once again.
The Department of Education, led by our highly able Vice President Sara Duterte, is now preparing for its implementation in the upcoming school year, with utmost consideration for the safety of students as we are still in the middle of the COVID-19 pandemic. We must ensure that our classrooms are safe for teachers, for students, and the entire academic community when they return to face-to-face classes. We continue to encourage everyone to get their booster shots in preparation for the resumption of in-person classes. This is one of the reasons I have directed the Department of Health and the Department of Interior and Local Government to undertake another rollout of booster shots. The condition and availability of schoolrooms for our students must also be addressed, again, in coordination with the Department of Public Works and Highways. Though some complications have arisen over the question of repair of school buildings in relation to the Mandanas Garcia ruling, this will be ironed out. We have been in discussion with local government leaders, governors, and mayors in the last few weeks to determine with the LGUs what is actually practicable, what functions belong to the LGUs, and what belong to the national government. There have also been lengthy discussions on the continuation and viability of the K-12 school system. We are giving this careful review, and all necessary inputs and points of view are now being considered. In the longer term, we are instituting a program of refresher courses and retrainings for our teachers so they can stay abreast of the rapid growth in technology, especially in this post-pandemic world. As for the horror stories that we have heard about the poor quality of educational materials and supplies that are being given to our schools, this must end. Our children must always be equipped with the best that we can provide. Ang edukasyon ay ang tangi nating pamana sa ating mga anak na hindi mawawaldas. Kaya anumang gastusin sa kanilang pag-aaral ay hindi tayo nagtitipid. Hindi rin tayo nagtatapon. And once again, I am not talking about history or what is being taught. I am talking about materials that are necessary for effective teaching in this day and age. Children now need connectivity to the internet. They need devices to use. They need computers, educational tools. So that they might participate fully in the digital community here and abroad. We must do better in the international rankings, especially when it comes to the so-called STEM subjects: science, technology, engineering, and mathematics. These skills, this knowledge, are necessary for our young people to be able to compete in a highly technological and competitive world. The raw talent is there in our young people. It is up to our educational system to develop and to refine that great pool of talent. Foreign employers have always favored Filipino employees because of our command of the English language. This is an advantage that we must continue to enjoy. The internet has now become the global marketplace, not only for goods, services, but also for ideas, even extending to our own personal interactions. And the language of the internet, for better or for worse, is English. Therefore, the question of our medium of instruction must be continuously re-examined to maintain that advantage that we have established as an English-speaking people. Okay, ang kabahin na banwa sa State of the Nation na address
ni President Bongbong Marcos. Tendere katawa sa maya sektor naman sa edukasyon na direktada sa maya Bacolod City National High School. Upod nato ng principal sa nasambit nga eskwelahan kaga subong man ang presidente sang Bacolod City Public School Teachers Federation si Sir Richard Dilangre with Bombo Grace Lynn Lobaton. Bombo Grace sa report. Kamin. Bombo Arlene, live kita subong sa Art Center diri sa Bacolod City National High School. Kagkaupod ko subong ang ila sa nga principal, no, si Mr. Richard Hilangre, principal for Bombo Arlene. Kagabag-o lang din siya, no, na-assign as principal. So aton siya maistorya sa subong regarding sa sining bag-o lang gid natapos nga SONA, o first SONA sa aton sining bag-o nga presidente, si President Bongbong Marcos. Bombo Arlene. Okay. So, sir, kamusta man ang aton sini nga pagpamalakad sa Bacolod City National High School? Okay, so good morning Bombo Arlene kag nagpalamati sang Bombo Radio. So far, smooth man lang diri ang aton nga enrollment kag ang aton mga teachers are highly competent. Ay tiang Bacolod City National High School amo ni pinakadako nga eskwelahan sa high school sa Division of Bacolod City. Ayo man. So sir, katatapos or bag-o lang gid natapos ining first SONA, no, kag highlight diri ang para sa Department of Education ang mga plano sa ato sining presidente. Anong imo sining reaction and statement man? So sa pagpamati ko sang statement ni President Bongbong Marcos, do kanami man, no? Kag ti amo ni kapitan guro sa mga teachers naton in the next 6 years kay ginhambal niya dito nga pataason ang kalidad sa education, and then ang mga estudyante hindi siya magsugot nga ulihi sa pagtuon. Kag ginhambal niya dito mga gadgets, mga computers, internet connectivity. And then ang daw wala lang dito galing ma-mention ting salary increase of the teachers, no? So amo dito wala ma-mention kag daw amo nang ginapaabotan ni sa aton mga teachers kay after ni President Digong daw more than 3,000 pesos lang ang salary increase. Ginasigahom sa mga teachers nga may salary upgrading up to salary grade 15 on the part of the teachers. That is equivalent to more than 30,000 pesos nga puro pareho man sa aton mga utod sa military, no, kag sa mga pulis. So wala na niya ma-mention, and then gin-mention niya ang Mandasa Garcia Rolling ngati sa diin ang gobernador sadto sang Batangas, I think, no, nag-question sa Supreme Court kung pilagid ang share sang local government sa internal revenue allotment. So, daw 40%, pero ang downside sini, kaya ang pagpakayo sa mga building sa ulihi, ihatag sa mga local government, no? Ang DepEd na taning gadumala, kaya ma-determine niya kung hindi nang ipakayo ang mga buildings, school buildings. So kung isalig naton sa aton nga mga local government nga iban sinisila tama kagamay, so wala sang buildings nga mapakayo. So amo ni gani nga full blown face to face ang panawagan sa aton nga DepEd Secretary Sara Duterte Carpio this coming November. So kinahanglan ni mga new buildings, no, kag kinahanglan ang classrooms ni makaigo, otherwise we will have 2 to 3 shiftings of classes kung hindi makaigo ang aton nga mga estudyante. So kabay pa nga kapitan ini kag implement sa aton presidente kag ang salary increase sa aton teachers, hindi man pagkalimtan ang mga benefits ng teachers. Yes, Marlene. Dere sir, una gid payaga sa nga presidente nga high time na gid sir, no, parang ibalik ang face to face classes. Kamo dira sa may City High, pila ka porsyento na ni nga preparado for November, Sir Hilangre? So so far in the scale of 10 siguro ti mga 8 kita, no, kay may i-iron out pa kita nga kakulangan sa mga classrooms, and then kaya nga amo na preparahan primero ang blended learning. So nagmando naman ang aton bago nga DepEd Secretary nga full blown
We were thinking twice a week lang ang face-to-face classes. Pero sa mga latest pronouncement Monday to Friday. So kung Monday to Friday, kag kung limited lang ang estudyante inside the classroom, let's say mga 20 lang para nga malikawan nato ng pagdamos ang COVID, we are in need of so many classrooms, no? So kung wala kita sa classrooms na enough, mapwersa kita nga 40 plus or more ang kada classroom. May danger naman kita sa pagdamos ng COVID or any kind of contagious diseases, no? So kabay pa nga nangako man siya nga safe return to the classrooms, gina-ensure how to concretize that this coming school opening, it remains to be seen, no? So we hope nga ang additional budget sa aton education madugangan kay right now kadako sa handom sa aton presidente, pero sa kamatuoran ang aton mga budget kung kita magsala mga 800 billion pesos. So that's only roughly 3% of our gross domestic product. So other Asian countries are spending 6 to 12% of their gross domestic product sa education. So in short, bisan ano kadako sa aton handom para sa aton nga kabataan nga mga maging globally competitive. Kung gamay ang aton budget sa education, wala gyud kita sa mahimo Bumboy. Okay. So we hope madugangan kag may supplemental budget nga matabo. Para diri sir kay President Marcos kinanglan ng mahatagan sang refresher courses kag ma-retrain ang mga manunudlo para nga makabato diri sa rapid growth in technology. Anong pananaw nimo dira sir kay duwa man kamo ginakulang sir no sa mga training ni kag mga seminars? So during the COVID pandemic, highly trained ang aton mga teachers in terms of technology, no? Kasi ako lang ani kuro na bilin-bilin kay may mga app sila nga daw hindi ako tama kasagad. Pero mga Google Meet, mga Zoom, kag mga Google spreadsheet na kung ano-ano dira, do halos natunan na sa aton mga teachers. So yung napangayo lang nila nga ang gadgets nga madasig mablang ako laptops, mga tablets, and then ang ila SIM card nang kinahanglan continuous load inadra, no? Kaya kung kisame kalawig mga binulan nga wala sang loads, tiga hingyo sila sa amon, hindi man amon ma-provide dali kaya ang resources sa eskwelahan hindi man enough, no? Okay. So kung mahatagan naton sang madasig nga laptop, gadgets, makayo naton ang curriculum, and then may continuous internet connection aton mga teachers, taasan naton ila salaries nga within poverty threshold or more, happy na ang mga teachers naton kag handa na gid sa school opening nga matabo this coming August 22 Berlin. Oo. Kay anytime niya preparado naman na kamo kay kung sa bagay ang kulang lang gid siguro diri sa mo ni mga classrooms. Pero dapat sa DPWH ni kag sa DepEd. Oo, amo pagina siyang madugay-dugay kung kisa Bumbo Erlin. Kay sa kamaturan may mga bago abi nga classrooms. Like what had happened sa akong previous school sa Handumana National High School. May more than 2 years na ako dito yung school buildings nga wala gyapon ma-turnover. Okay. Kay kulang pang requirements no sa halin sa DPWH, di kung pamakuton mong DPWH, why man ma-comply sa contractor. So hindi man ma-accept sang principal kay may mga guba ang electricity hindi stable kag ang water connection hindi man stable. So meaning may kakulangan man ang DPWH sa sining aspect. No? So kabay pa nga ma-address nato ang kakulangan sa classroom sa full-blown face-to-face. Ang mga learning materials, no? So hindi klaro kung anong plano sa atong presidente kung padalaan niya mga libro, tindo din na may ngagaw dali. Yes. Pero kung bakla niya guro mga tablets, kag computers, laptops, pwede pa may ngagaw. Oo. Kaya silingan niya diri mo kaya nagatumo na para na sa history. Bata siguro kinanglan ni nga ma-stop ning pagpadala sang daw hindi bala sir nagakaangay nga mga instructional materials or hindi enough parang di kalidad ang edukasyon sa mga estudyante.
So kami pabor gid Erlin nga kalidad ng mga instructional materials nga na quality assured. So may comment na kita dito sa wala sa interest sa history. Oh. Medyo masakit-sakit inigawa kay may mga historical revisionism. Nga kami tani nga teachers luyag nga pabakuro ng aton nga Philippine history ibalik ina sa high school kaysa subong ara sila sa elementary para mapabakod naton ang aton nga nationalism. Whatever what had happened in the past, amo gid ang matutuod kita madraw sang lessons even though nga painful ina sa nagaruling na subong, no? Amo nang kamaturan, no? So we will learn from our history. Kag hindi kita gusto nga may fake news kag mga patalang nagakatabo sa mga social media. Yes. Kag tudloan naton ang atong kabataan sang critical thinking. Kung sino man ang ilang nga isaydan nga political views or whatever, basta matindugan lang nila, masustain nila, ma-rationalize, we are happy for that. No, we are not imposing our political beliefs on them as long as they will be critical thinkers. Nagakomporme ka diri sir sa payag sang presidente nga kinahanglan obrahon pagida sang Pilipinas especially sa DepEd ang dugang dira nga mga tikang for parang mag-ayo pagid kita sa international learning assessment ilabi na sa science, technology, engineering, and mathematics. Kaya silingan niya, hire kita, gina-hire mga Pilipino sa mga employers abroad because kabalo kita mag-English. But subong medyo nagnubo-nubo gamay ang aton performance. So, wala man dira conflict Berlin, kasi ang kamaturan, 11 million of our Filipinos are going abroad, no? Kag they are working there. Kag ang ilang asset kasi na dati, they are conversant in English language. Pero on the other hand, hindi man naton pagpabayaan ang aton national language, no? Kay drama ng aton pagka-Filipino. And then although we have problems right now sa aton grade 1 to 3 lang local language, nga iligay nun Cebuano or whatever, pwede na naton pabakuron kag i-strengthen lang naton. Hindi kay biyaan naman naton gulpi, and then he said nga he is reviewing the Keto 12. Correct. Diba si Palapitik Sintas gulpi naman baguhon. Tigdamo sa aton mga teachers who are employed right now sa grade 11 kag 12. So kung may mga diferensya ng Keto 12, although nga sa before hindi kita sinapabor, ikuanon lang, ibaguhon lang guro kag ang tuyo sina supposedly to produce students who will work abroad someday. Ikwanta lang guro, i-balance ta nga if we are sending our OFWs as products of K-12 program, binlan taman diri ang aton country sa mga agricultural engineers, no? Mga agricultural technicians, maghimo sa abono, magpaayo sa mga aton production, hindi kay halos tanan luyag na magwa. Hindi ko maginamo dito sa Guaya, nag-crisis kita diri gulpi. So like today, we have a looming food crisis, no? Yes. So kung hindi na kita pabalgian sa ibang countries o kung mahalo nila gulpi ang ilang mga produkto dito, so magutman kita. So it's good nga tutukan niya sa buong agriculture. Kagtian mo nang ginapaabot sa tanan nga maganubo gid ang presyo sa bugas, literally 20 pesos tong pangako. Iya mo ginakapitan gina sa aton nga mga pigado nga mga Pilipino Bomboerlin. Pwede man ni siguro sir in Filipino. Kaya ti total mo gaban ang aton nga national language abisan na pagani iya si Senator Robin Hood Padilla. Silingan niya kung pwede man lang gani mga dokumento sa gobyerno, pwede naton mapreparar sa dua ka language, Filipino and English. So may mga subjects kita yang medyo probudlay, Filipino, English, Science, Math, pwede na ya remain English sila. Ang history, ang Filipino language, ang MAPI, ang TLE, pwede pa na maging Filipino sila. And then i-balance na lang guro, no, kay para nga mag-improve pagid ang aton nga country Bomboerlin. Kay kun sa bagay sa magtuto ka kita direct sa mga sagad mag English kay tinutuyo naton yang ma-employ sila sa luwas nga pungsod, brain drain naman na kita dire sir. So ara naman ang aton nga mga Filipinos naga-work naman sila. Ang ginaapas mo lang diri nga
So kung maintindihan man lang na Bombo Erlin nga kung maintindihan ang language nga inausar, na eksperyensyahan ni isang UP sang naligad nga ginusar nila full-blown ang Filipino language in a pilot class. Kag mataas ang resulta sang mga exam no nga ilaging conduct. Wala lang ko kabalo kung may international exam. Kaya international exam galing like program for international students assessment, ang PISA nang inatawag. Critical questions gali na analytical no ti kun daw medyo hindi kaya ka-intindi sang imo nga ginabasa pag mag-analyze hindi ka daya ka correct answer although nga ti multiple choice man na sa gyapon. So meaning language is really vital. Kaya ibang nga countries na nagtaas dira mga Chinese, German, French, they are not also very conversant sa English, pero pag kuha nila sa PISA, nakapasar sila ya. Oo. So siguro kada ng language dira nga ginagamit as medium of instruction, amo man naghuro gamiton sir sa questionnaire mas mayo pa no? So guro mas mayo guro, we do not know kung what had happened to other countries, mga French, mga German, mga Spanish, no? We do not know kung ila language ang inusar, kung ila language ang inusar, it means kag nagtaas sila sa PISA exam, most probably Filipino man ang usaron naton. Kung hindi man Filipino kag English, pabakuro naton to ang English, pero pataaso naton critical thinking sa aton ng mga estudyante para nga maka-analyze sila maayo sa mga questions. Kag kung natuduan na sila sir mother tongue nga dason na pagabota sa exam ang questionnaire in English, tino kabudlaya gid siguro base dira bala nga do apektado ang comprehension nila. So mother tongue taguro i-assess naton kung ano nga lingwahe halimbawa ang hiligaynon. Base na tama kasi nang una nga mga lingwahe ang ginusar nga hindi nabla subong operational haw. Correct. So meaning magtudlo kita operational nga day to day kay nadumduman naton Bombo Erlin sang grade 1 kita to 3 may mother tongue man kita mo ang libro sa to hiligaynon kag na-appreciate ko gid ang pag-eskwela tungod nga naintindihan ko. Later on nabudlayan ako sa English puti naka-catch up man. Oo. Pero siguro sa mga conversational words lang ang ibutang dira. Hindi nga mga dalong bala sir nga mga hiligaynon. Pirtahan ti nangganhaan abit kundi daw sinanguna ginaya no. So dapat nga conversational nga day-to-day operation nga language ang usaron naton. Oo, para nabisag table, lamesa, ang chair, bangko, mga amo ginabla sir. Eh kung mga latog kalanaan guro para sa lamesa, tiway naman na ginagamit. So bongya mo. Ang silimbi pungko ka lingkod. Oo. Sultiro ulit tao, sinauna pag ina nang dalaga, linay. Linay ti okay lang kinausar sa subong. Oo, pwede lang yan. May ibanda nga dalom-dalom na budlay na. Tama na ginabalaya ka dalom. Pero sir, para sa imo, i-retain lang yan dapat ang K-12 program. Kaya magluwas nga, pila na gaman ikatuwig ang may mga estudyante na yadara unfair man para sa mga naka-eskwela na dara. And then untaton, ang mga manunudlo, gidya nga gin-hire para dara ang makadulo. Uy, di naman na sila ipaslak. Amo gida Bombo Erlin, and then ang aton nga K-12, kay ti Australian Aid Initiative, so tuyo siniya sa napaulam sa aton nga we will produce OFWs who will work to the countries nga very rich, no? So pwede ta ni guro nga liwaton nga ang mga gina-offer dira ya for nation building, for the good of the country, no? Kay para lang balance lang kag kung ano nga defect dira nakita naton, bag-uhon lang naton bubuhin. Okay. Ag magulwa sa dira sa duway naman kamo mga big problems pagid, no? Basi ma-enumerate ni ka sir nga duway na bina-mention sang presidente. So ang talalupang doon na to dito kung gatudlo kaya sang history daway ato ma-mention anong iyang tindog sa human rights, no? So ang wala pa dito ano ang panindugan niya sa katawhayan sa aton pungsod, no? O may pistok lang matabo kung sige lang ni inaway. And then sa mamumugon daway matato kabati kung pasakaan ang sweldo sa mamumugon. Ang land reform na mention niya pero hindi tama ka klaro kung ano gining dagway sa land reform nga gusto niya. So nami ang iya mga dalamguanon, mga futuristic. Pero ang bottom line sini, ano ang iya ni Juan de la Cruz sa mga pigado. So amo ning napaabot permi kay most of our presidents had told the people before their sonas nga they were for the good of the nations. But later on, si Juan de la Cruz
nagalala ang sitwasyon. So right now, we cannot yet fully judge the President. Pero ini siya mangintungtungan for the next 6 years kung ma-deliver niya ang mga maayo niya nga plano, Bomberlin. So kabay pa nga ang common tao, ang mga nguma, mabinipisyuhan. Na-mention niya dito nga iatutukan ang agriculture. Yes. So kabay pa mapanubo ang bilis ang abono kag pestisidyo. Kag mapadako ang income sa aton nga mga manguma, daw pahulam, daw gid mention niya dito. Sa workers, way kita ka bati ko na nung plano yagid kung pasakaan niya ni sa standard. Yung teachers, way man takabati, no? Ang daw medyo napalakpak lang to kay he will not allow even 1 square inch ang atong territory nga atag sa foreigner. Correct. So, si President Digong Sato nagambal nga masakay man ta sa jet ski kag kadtuan niya tong island, way tumatabo. So we hope nga hindi lang niya nga sugarcoat suna, kabay pa makonkretize ini sa after the years nga ara siya sa position. At least naplastar man na sa nga presidente mga specific kanya so nga mga plano. So lantawon naton kay teko na kaysa lain man niya ang expectation mo versus sa reality. Pero tibagob man na nagapungkwang presidente hatagan nato na siya sang benepisyo sang pagpangduha-duha kaya total ara pa man na sila sa honeymoon period. Oo man, Bomberlin. So taga-ata siya sang honeymoon period. Nagtanawon ta after 3 months kung ano gid ang konkreto nga nagakatabo sa mga common tao. Kung maayo nagakatabo sa common tao, meaning ga-take off ang aton economy kag naming aton country. Oo. Para na bala sir sa mga nagapanguna nga mga balaklon na bala? Tananan kita regardless kung din ka ba nga sektor na bilong makabenepisyo gid yaya kun barato ang balaklon mo. So amugid Bomberlin, so we hope nga ang aton nga mga workers sa subong nga most of them are earning only 200 pesos or less makasurvive, no? Kay sa subong ya ang poverty level naton ya kung isip-isipon gid ya more than 30,000 a month, no? So you father of the family should earn at least mga 1,500 a day para nga daw nami lang pag sinalayon na sila puluyan. So below that, so poverty threshold na Bomberlin. Dapat na 1,000 per day, dason wala ka pagid utang, bala sir, no? Oo. Makakaon kagid Mayo. Kaya ang utang na meaning amo nang kakulangan sa imo dapat nga i-earn mo tigali kay wala ka sa capacity, kinutang mo na. Kag kami nga mga teachers, 3 years advance nga kuha ginautangan akong isa kay may mga college student kami mo pag ginasaligan man sa mga family. Correct. Sir Richard Hilangra, sir, thank you sa time nimo diri sa amon sa Bumaradio Bacolod. Unless mayra ka mensahe para sa mga ginikanan ka mga estudyante dira sa may Bacolod City National High School. So sa aton mga ginikanan, no, sa Bacolod City National High School sa mga estudyante, so ligwa kayo, kita nyo dito, do jutay pala nga nagpa-enroll, especially grade 7. Ang aton senior high school dito sa other building, so ingagaw na kamo ang 8, 9 kag 10. Hindi naman gid kinanglan nga daw proseso gid kamo pa-enroll kay you are already enrolled automatically. Ang himuon nyo lang mapartiliser kamo nga diri gyapon kamo sa eskwela para nga machikan, matandaan nga diri kamo gyapon sa eskwela. So ginaagda namo kamo nga magpa-enroll na sa subong kay para nga jutay pa lang kag ma-accommodate kamo dayon. Kag ang aton nga goal diri nga tanan nga mga kabataan nga wala nagila eskwela, mag-eskwela kay more than 5 curricula ang aton gina-offer diri. So wala naga-eskwela sa Madugay, may curriculum kita para sa inyo na ma-accommodate kamo tanan. Okay. Thank you gid sa liwata sir kag mayong aga. Thank you very much Bomberlin kag sa tagpalamati sang Bumuradio. Good morning sa liwat. Sir? Bomo Grace. Yes, Bomberlin. So mo to no ang aton sining dala lang ko pamusta. Why gina-mention as well do? Legal pa na mo. Importante man na para sa ila, Bomberlin, as manunudlo, no? Kaya pa na sa bagay, Bumogray sa ang sweldo nga nabaton sa mga manunudlo, especially sa mga perte, mga mapisa na gidya bala. Oo. Do kulang-kulang sa stress nila mo. Yes. Kaya kalabanan mo, Berlin, sa mga manunod, take effort gid siya, no? Sobra pa sa oras, abi, sang ano lang bala, tag lang bala sa eskwelahan, no? Sa mga estudyante.
Pero te, sige lang kay base pa man lang may maayo nga balita sa masunod ng mga binulan or next year abe, no? Bombo Grace. Kagay man na bala regardless man niya ko din kaya nagatrabaho, patience is a virtue ko, no? Kag Yes. tulat lang gid kay te kon ihatag matugpa gid na siya mo. Samtang nga wala Yes. pa kwan lang gid anay. Bulo budget gid maayo. Kag paiguon lang gid bala kon pila nga to so nga income hindi nga way mo pa nabaton bala ginutangan mo na to ka delikado sana labi na mga Yes. manunodlo bala Bombo Grace prone gini sila sa mga loan sharks everywhere. Dira lang gid actually sa palibot Di wala kagay Bomberling na makita nga wala sing manunodlo bala nga wala ya sing loan. Oo. Laka lang goro. Bisan sino maguro nga tawo no regardless ya kon ano imo trabaho mga utang gid. So i-kwan gid nato na budget gid sa gusto. Kung na pilang gid ang income mata kung pwede man lang mapaigo gid naton paiguon na gid. Bombo Grace. Yes, sakto gina Bomberling. Tapos subong tanan man kita apektado no sa amo ni nga pagsaka sang tanan nga balaklon. So regarding naman sa education Bomberling, amo lang ni kuno mo ang hindi makuha sa aton mga kabataan according kay PBBM. Oo. Mayo gyud niya kay te kun i-train nato na mga kabataan para lang yan magtrabaho sila sa luwasang pungsod. Diba si karon maubusan naman na kita dere. Dapat makuha naman yung pa-improve pagid yang para man sa aton pungsod. Kaya kung nag-export ang iban nga mga countries, hindi ilang human resource mo. Yes, sakto gina Tao, Bomberling wala, no hindi mas tao. manami no kung Kundi aton sa nga produkto tinaya mayo na ya kay kung mas damo pag exports mo dako imo foreign reserves. Although Yes. mga overseas Filipino workers man sila isa sa mga sources nato na sang foreign reserves sang ato na sining pungsod pero mas mayo pag kunara kita sa goods. Sakto ka naman Merlin, mas manami kung makaproduce kita no diri sa pungsod ta sang globally competitive bala well-rounded individuals nga pustlan gid naton diri sa aton. Okay. Bombo Grace, thank you gid. Yes, Bomberlin. Live ka today sa Bacolod City National High School. Ini si Bombo Grace Lynn Labato nag-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Grace Lynn Labaton. Kung nasa bagay, maning isa sa mga empleyado sa nga gobyerno nga daw ni mataga na sang igtalopango de labi na sa sweldo. Kaya man si President Rodrigo Duterte at nagwa-promisa man to nagligka ng pareho ganyang sweldo sa mga manunodlo. Pero natapos na nag-graduate si President Rodrigo Duterte sa termino niya daw pila lang ginado sobra lang guro 1,000 nagtupa. Mga kapolisan niya kag mga soldado daton uniform personnel nakabaton ang police officer 1 gani before bala patrolman subong ang nabato na nila ng double sa ilang basic pay. Pero sa mga manunodlo daw wala gid malamala gid ano mabili na balaya sa may tabtaban. Kuwate, sige lang, iba na mga empleyado, waway pamanaganin sa may nabato na dali nga dugang sweldo, ilabi na kunyara ka sa may pribado, pagid ba lang sektor, samtang ang ginaulat natin, budget lang gina isang gusto. Hindi yung may parabuto na kato, bulan na isang Mayo, 5,000, bulan sang Marso, palang inutang mo na tong 5,000 mo. Hindi kita na magaygo sa ngaton, yung income, yung kay kung ano maginatanyaga sa palibot, bala. Mga loan sharks sa daraga pang gabamantay na sila yakon na suno mautang. Tikon dako ang aton na sweldo, ni kita kabalo mag-budget rimalaso gid kita. So bisa nagamay lang ang aton na sweldo, importante good management lang bala. Manage aton sa gusto kag mapaigo-igo tagid. Kaya kun na kaysa tinaga sa liga kita bala. Sa liga kita may baturor mako nagyapon pagtanyag kuha man tayo bisan ita gid kinahanglanon. So
So, there is a K-12 program under review man ini. So, kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr., depende na kung ano ang matukibanan nila. Kag batungkad bala amoning dapat sining mas ligwaton na bedre or mas panamion na pagida siya kay man ang mga reklamo amo gining mother tongue bala na para sa grade 1, 2, 3 kay hindi naman conversational dira ang mga termino nang tama na gid bala kadalom. Okay ginang mother tongue as medium of instruction para sa mga kabataan nga nagapanugod pa lang pero dapat inang applicable man niya bala applicable man niya para sa pag-istoryahan na sa pagpuli mo sa balay nag-istorya ka dira sa ibang mga classmates o kung mga kahampang mo kaya mo na yung ginagamit ang lingwahe pero kung nang tama ya kadalom why na na yung ginagamit subong 34 minutos sa Banwa na Kaligad sa taknang alas 9 sa aga. Dapat tataganin sa Intalupangwa ng sektor sa agrikultura, badiri kita sa Office of the Provincial Agriculturist na mayra konoto sa mga dagdagan na sang show cause order nga 5 ka mga empleyado sang OPA sang Negros Occidental anong rason na sa likod sini. Nga ginapasabata sila kung ginapa-explicar sang Kapitolyo kay serbihan sang show cause order ang show cause order para manani maka-explain. For example, nadara mayra sang natalupangdan ng anomalia or ginahanglan na binila sining ipatag sa muna ang purpose sang show cause order. Halin sa Kapitolyo Provincial, Bombo Dennis Rubica sa report. Kamin. Bomberlin, 5 ka mga personnel na sa Office of the Provincial Agriculturist sa Negros Occidental ang ginapapanaugan sa show cause order mismo gikan sa Provincial Legal Office. Ining 5 ka mga personnel lakip na dire Bombo Erlin, isa ka division head, 3 ka mga engineer, kag isa ka staff. Manikompose 5 ka mga personnel sang OPA. Anong rason doon nga agin na papanaw? Actually, last July 21 ginpagwa ng show cause order. Kaya based on the show cause order, gintagaan sila 5 kadlaw sa pagsabat na sining sa pag-explain kung ano ang ngayon sila pagkasuhan administratibo sa sining complaint abi Bomberlin. Kaya natapos sini Bomberlin based din sa atong dokumento ko nakuha from the Provincial Legal Office. Ano tapos sini ining mga personnel sa OPA actually official travel to the city of Victorias. Kasi may mga gorogin inspect nga project, may mga ginistoryahan. So official ang travel nila, may travel permit din sila gamit ang salakyan sa probinsya Bomberlin. Nagaling din sila diri sa provincial capital na unas nga pon. Di supposed to be pag alas 5 makabalik na sila. Office hour abi Bomberlin kay ila transaksyon sa city government sa Victorias is official mga transaksyon. So may driver dati sa aton diri nga probinsya ning aton diri nga mga salakyan may driver niya ginapadala kon ang official driver sa probinsya salakyan amo gini nag-drive kon may mga departamento abi nga magulam sa salakyan. Ang natapos ni kati pagpadulong dito iya sa may siyudad sa Victorias alas 5 na singapon gahulat ang driver kati until office hour lang dati nga lang driver nga alas 5 na duway pa sila hasta sa ulihi nag alas 6 sirado niya Bomberlin ang ang opisina sa city government sa Victorias. Damo na natingala na kati ang driver ara man lang nabilin sa lakyan mo kay man tunog po diya sining 5 ka personal con staff ya sa OPA kay driver siya mo kay man sila abot karon transaction dito natingala sa hapon na wala pagyapon sa ulihi. Bomo Dennis. Yes. Sa ano gani nga petsa ni? Sang July 15. Okay. Natabo, Sa ulihi, nag-contact na sang driver ang head abi, ang head din sining grupo. Probably kay wala na ginambitan ni
Provincial Legal Officer Head Attorney Norberto Nilias, ining 5 na kanya ti ginapestikan pa man sila mo. Ining division head nga po nila gin contact sa driver. Mangkot kung di na sila. Muna karati sir tapos now. Alas 5 na. Sado na gani. Alas 6 na gani. Gaulat man siya iya. Sa uli, in contact niya, tingyari mo ko sa Victorias. Tinatingala man driver niya, close naman ang City Hall. Why naman tao sulod to? So, Tagpilan na sila ka oras gani? Lawig na kaya nagalis na sa Kapitolyo. Di na launa si ngapon mo. Oo. Actually, office hour lang. Tira 5 lang. Ila travel, kuha na ba? Ang ilaging ko atong travel permit sa aton nga Kapitolyo. Natingala driver nga ti hapon na ay paghapon. So uli nag-check ang driver dito sa Capitol na ibaluan nga ining 5 ka mga personnel sang OPA ara sa isa ka ilimnan sa may syudad sang Victorias. No? Ano oras na to? Alas 7 na? Mga alas 7, alas 8 na Bomberlin. Temprano ka ba? Siguro, tapos transaction natin sa OPA to kung sa city agriculturist to. Basta kung gintreat sila bla, okay mo lang na Bomberlin, no? Di ang punto ya kay nagainom, kung nagkaon, okay mo lang, gagaw ka ba, pulo po mas snacks tanaya. Sa uligin katuan sing driver, ining grupo, sang 5 ka mga staff sang OPA. Nung yati si Ro, gabi na si Ro, mapuli na ta. Ang pamilya pa man ang driver, guro? Yes, iti ang ila official travel ya sa mga 5 mo. Correct. Bomberlin. No? Okay na guro magabihan na ka, pero alas 5 ka bala naghalin dito. Damo na ka, Dennis. Okay. Kita ka na, ito bisa nga biya nga ito Bomberlin na, pero kung may ring gawon, nga officially nga gin trabaho, to okay mo na. May problema. Pwede ka man yung call din sa Kapitolyo, ilgulabihan kami, kari pa kami sa area, may mga technical kwan kami din. Huwag gina-question Bomberlin, kaya siguro nga itong probinsya, maka incentive mo natin, extend na ito, ito may mga gina-troubleshoot pa to sila, ano to. Pero yung punto, yara na Bomberlin sa limnan. Kaya mismo yung driver nakasaksi. Kaya sige, katuwa niya yung grupo sa isa dira kalanaan, daman sunod sa Victorias, kag dito Bomberlin, nakita niya kanyang nag-inom. Tigin pamangkot siya yung head, sining grupo, kaya sir, gabi na mapuli na ta, muna mo to abi. Ginsabat pa sa sining division head, sinusaligan mo? Si Mune? Nga ako kung ako di makasaran sa ako now. Di daw lain bala Bomberlin ng sabat, sining division head. Yes. Kaya siguro ba siya nakainom na? So, ang driver, nagpapaiwan na malang until nag-abot na alas 8 sa gabi, kag dito na sila yan nag-pauli. Balik, Bomberlin. Kag ini nga silente. Mayo lang ang driver ba nalagin painom? Tigin hagad pagka siguro base man Bomberlin. So ining silente gid-report sa driver sa aton siniya nga provincial legal. Amo day nga ginpapanaogan sila sang show cause order na. 21. Mo subong Dennis, hugot gina-monitor mga aktibidades sa mga service vehicle balas ng Kapitolyo kay kamahal nga daan isang presyo sang gatong. Sakto na kung dapat official lang paglakad pag igara-gara kahit simple gasto ko da karon sa ni man niya official nga function ti madakad man naton nga probinsya. Dapat amo gid man na iya kay okay sa ti mga empleyado ni sila bala ma-monitor. Penagusto lang bala, no? Bombo Dennis. Kaya total, hindi man nilayag sa lakyan mo. Kaya, kuan pa na, may fuel allowance pa. Sakto na mo, kung magamit ka sa lakyan sa gobyerno, may official travel order na gina-issue mo. Amo ni ka mo oras, malin, until na ka mo ni oras, din destinasyon nyo, sino official nga driver, ako sino makaupo nyo dira sa Bicol, naman, purpose nyo, na bla, okay mo na sila Bomberlin kung nag-extend sila, nalagabihan sila to, kasi kung mag-iningagaw, yung mga papilis, dokumento, o nanalo ang trabaho, okay na na question. Ang punto, naglapaw na sa oras, kaya ito iya sa ilimnan, out of kuha na official function.
Di ara pa sa ilang posisyon ng propiedad sa gobyerno. Ara pa ang official na driver. Di overtime na iya karon man na charge man na iya sa probinsya ta. Muna lang mga punto da Bomberlin. Pag hindi gidya kung gusto tali nila yung nag-inom, ulit sa Bacolod Dito lang to sa Bacolod mapihapi. Kung may ara gimandabi may nag-treat sila yung Bomberlin. Muna lang ang mga punto. Ang lain pa to kay Tino hindi pa nami ang ginhaboy nga tinaga sining division head sa sining driver. Ating driver ya pating na kung anong order ya di sa makadto muna mo to no. Gani kay Tino naglapan mo to nga daw pangita sila. Kaya dito sila yan kitaan sa Ilimnan. So 21 din issue ang showcause. Kung driver kapag bala mo Dennis, tiyo kay sa kadugayon na bala sang hulat mo. Mayroon na time nga pandaro mo na liwan para aircon ka naman daw. Dugay-dugay patyon mo naman. Tiga konsumo kag yapon fuel. Correct, Bomberlin, no? Kaya sinaton kung sobra na gyud sa official travel time o travel order mo labi specific amo lang oras, di simple driver ya mapuli ko man pag may nyagaw mo na siya. Siguro basi magmanika lawig kag may mapile cover time Pero nader gaston man sa probinsya ta. Dali sa Ilimnan. Bomberlin. Tara pa ng driver na, mainom pa, mawait naman ginapangayo, pero basi makasagaid ka na bla? Correct. Nga mo nang sa bagay, may naman ng driver, gani Bomberlin, kaya tiway man niya nag-intrato sa ila yung drinking session. Muna to kaya siguro nakatulutugog na mo itong hindi man marami nga tinagaginaboy sining division head sa sining driver. So mo to pagbalik diri sa provincial capital gabi na to pag another day next day mo to nagpadangat sa sining reklamo sining natabo abi sila dito sa may syudad sa Victoria sa July 15 sang gabi Bomberlin tingin pa man ko daton si Pillow Head Attorney Norberto Nilas kunti sinoderen nga magaparabat gid ang division head lang lima gid sila ito sila tuya sa drinking spray ang nagdesisyon gid sa nadang division head Bobo Dennis ati lang man ikaw empleyado bala rack and file ka madalahig ka naman lang kay way ka man choice kay division head mo naghagad mo lalaman mga hindi ka kung si sir mo daw si ma'am mo tanay ito may problema hari man tadi ano mo na bla depende na kahit sinato ni limagin sila ang papanawagan show cause order so depende ni sa ila sabat kag depende sa mga assessment sa ato provincial legal office kung ini sila sin order sa ila o tanagin sila mapailan sang kaso administratibo Bomberlin. So pamatian ta ang pagpayag ni Provincial Legal Office Head Attorney Norberto Nilias. I think yung July 15, July 15, Friday, 5 members ang OPA. Bali 4 engineers and then 1 staff member. Report pa lang ito yung show cost it's just directive to explain your actions di may reklamo pero investigaran ta na siya ma'am i-check ta na to verify ta man na kung may basis man ang paglapaw nila sa travel order nila kag di ano man tong sides ang isang ginbuyayaw pero di kung may cost to file formal charge sila ma'am bali based sa amon di data so ay sa amon di evidence nga kaptan, ang travel order was for a 2 o'clock meeting sa mga ng members ng Victoria City Hall Balahao. Pero nagtawag ang driver, I think 5 o'clock na, tapos wala pa sila gyapong kitaon. Tapos pag alas 8 na sila sa City Hall, no? Tapos pag check liwat, tawag na gid ang si OPA mismo, do ara sila I think sa in-verify nila ang location bala sa OPA gid mismo ang inang staff members ara na sa daw I think to sa Ilimnan na at 8:30. These are senior members of the OPA, mga may ara isa ka division head, tapos may ara 3 ka engineers, tapos isa ka staff. All 5 kiti ang 4 nag-upload man sa
ang apat na bukod man sa ilimnan. Ito siya ma'am, makaganong misuse kidi of government property, kiti ang driver kagang salakyan nagulat ma'am for pila ka hours alin. I think 1 o'clock sila naghalin to 9 o'clock ara siya sa Victoria City, gahulat lang ang driver kagang salakyan. Ti ano na pila kay tapos ti amo may ara kami gilitita nga ara sila sa ilimnan. Bomorle na, makmulas na pinaglis na to. Hindi nga na mabalibara ng gabalhas. Alas 9, naglis na tayo sa Victorias, triple. Tensionan mo na. 4 hours overtime 4 hours nga beer time. Beer time gali di overtime. Beer time gali. Yes, hindi overtime kundi beer time. Bomorle no. So ako pa para sa mga empleyado nga kun ara sila sa official travel o for official travel ang gid. Bombo Dennis. Kung gusto nila ya mag happy-happy dira, dapat out na sila sa duty nila. Yes, after sing office hour Bomboylin, no? Gusto kada bisan kagahon kin mo yung puli. Para way kaya problema, no? Kay ti siling ko ti ang propiedad sa probinsya ara pa sila out na sa official travel hour. Ato na base kon maksinting mo puli da karon ti paano mo ni sa batabi nga asa na mo 5 sinting mo motor so sa gabi no tabo to masiging treat sila. Yes, Bomboylin. So ang ending treat sila sa ila ginimbistigaran tilain na nga sugilanon. Posible garo ti wala tabalo ko sino nag-treat sila da, sino nag-sponsor to. Bomboylin. Am nang way tambalan basta ang na-probe nga ara sila sa ilimnan. Bomboylin. Kung na pinaka-importante da, no? Nga ara sila sa ilimnan after na sing ilata official travel permit yes na tonti budlay man kay out kan imo ya wa pa ning ulaton no sa aton PLO Provincial Legal Office ang sabat sining 5 no kagad na mabasi ang aton nga Provincial Legal Office kon bala filean sa kaso nagakaygo ang kaso pursuant kaso administratibo ining 5 ka mga staff sang provincial on office of the provincial agriculturist. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, inis Bombo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consisted overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Maraming salamat kay Bombo Dennis Rubica. Bantayan natin ako na nga sa Batasag Division Head, 3 ka mga engineers and isa ka staff nga ginadagdagan na sa show cause order. Napaulat nila yung driver Igo Boragli ara sila sa ilim na nagahimas-himasa nagabulo balhas. Nagabalhas nga baso ni gani botelya. Amo na sa mga empleyado, kung na kaisa kinang lano nagidang pagdisiplina dere sa mga tagsa ka mga departamento bala. Dila man na kon kaisa but all that time gidapat. Kaya kung nagamit ninyo dira ang salakyan sa gobyerno, magadugay na karon ang hulat amo man ang uyang sang fuel sang Kapitolyo. Ate sa matay mati nang gwa na balaya sa office hours nga supposedly makabalik na ni tanay sila sa Bacolod. Temprano pa, galing base ko na ginimisigaran nyo bala, mumatuganin nag-treat sa inyo. 9 minutos ang nabilin antas ang alas 10 aga. Kulabo sa nangaton nga tiyampo dari sa palatunturan Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombohanay sa Udo. Dirigid lamang sa matutod nga numero 1. Hug na nagkitabwa sa muman sa gihapon nga oras. Sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol,
coffee kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum!
Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang cortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalikip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sang aton nga immune system kag makaamlig sang aton nga lawas batok sa mga infections. Dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon.
Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe ang monkeypox. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Kagkaroon sa kasagpon sa itong matalong na sugilanon sa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. May mga bagay, abi, nga bisan gusto ko naton. Hindi gid mahimo. Nga bisan ano naton nga pilit nga buhaton, hindi gid matabo. At hindi na lang ako mag-attend Total wala ka man. Oh? Do hindi naman husto, ina. Nga gali kay wala ako. Hindi ka man magkadto. Ikaw ang gusto ko nga makaupo Daisy, Oh? wala ka pa bala makaaging ginalukan? Wala. Hinali ko lang nga nadumduman si Artemio. Siya ang first case ko. Ano ka? Hinali ka na hipos Dapat ka bala sa ginabal ko? Wala man hindi ba lang nga ang paghigugma? Daw kasubong man sa mga sapat nga nabilanggo sa hawla nga nahamtangan nila. Kung naghigugma kita, daw nabilanggo man kita sa isa kasumpa. Daw mga bilanggo kita sang paghigugma kun ara kita sa isa ka relasyon. Kung magsulod kita sa bilangguan nga ina, dapat naton batonon nga mabudlayan na kita nga makapalagyo. Mintras may pagpakamahal, gustuhon naton nga magpabilin sa among bilangguan pareho sa mga sapat. Matun-an man naton nga batonon ang mga bagay. Bisan pa nga hindi naton gusto nga magpabilin sa sulod. Kasubong sa mga bilanggo nga sapat, wala sang kasiguraduhan kung saan o sila manginhilway. Daw amo man silang paghigugma, Ricky. Daw kadalom sa to Akaron, ako naman ang mamangkot sa imo. Ano balay na? Para sa imo, ano ang kahulugan sang true love? Ikaw bala mo. Kadamo kagit sa naibalan. Karika, dito kita. Wala niya ginsabat ang pamangkot ko. Karika. Sa din bala kita makadto. Tinawan nato yung magsakay sa baruto dito. Sigurado nga mag-enjoy ka. Ricky, hinay lang ay. Hindi ka magsagad sang hulag. Kay basi bala kung magkulob ining ginasakyan naton. Hindi ka magkabalaka. Wala sa malayo matabo sa aton. Nakulbaan ko Hindi nga daan ako makaibalo maglangoy. Hindi ka mamadalom ang tubig diri Nadlo ko gani. May salig ka pala sa akon? Oo. May salig ako sa imo. Well, maayo naman. Sige. Masugod na ako sa pagbugsay. Hindi ba laging pamangkot mo ako kayo na? Kung ano para sa ako ng true love? Oo. Well, kung may salig kasi sa katao,
Hindi ka mahimo nga magkabalaka. Bukod magkadlok kung kaupon mo siya. Hindi mo mapinsaran nga mapahamak ka. Kung akong pagsalig mo sa iya. Amo man sina ang relasyon. Kung may salig ka sa mahal mo, bisan ano matabo, hindi ka magmatsyag sa kabalaka o kung kadlok. Ang matuod nga gugma, isa kasugal sa pagsalig. Ang pagsalig, among pinakamabakod ng pundasyon sa mga nagahigugma. Daisy, madamo kong salamat ha. Nga nga nagapasalamat ka sa akon, Ricky. Kaya nagpasugot ka nga mag-upod sa akon. Kag sugiran ko ikaw. Naging kumpleto ng adlaw ko kay kaupod ko ikaw. Kag para sa akon, espesyal ang adlaw nga ini. Espesyal ini para sa aton. Ano ba lang ginapanghambal mo dira man? Nagpalagyo kita. Gani-ari kita diri subong, oh. Wala gani ako maghuna-huna nga dalon mo ako sa amo sini nga katahom nga lugar. Dapat man gani ako nga magpasalamat sa imo, Ricky. Ang kalipay mo. Kalipay ko man, Daisy. Ikaw ba mo? Hindi na bala ako pag-into pa? Kay sigurado, tapos gid kita kay ma'am sa ginbuhat nato nga ini. Kag nagkating classes pa kita. Wala kong mahadlok. Tungod para sa akon, hindi ini kating classes. Kag ano man gali ang panawag mo sa ginbuhat naton? This is a date. Pari sa ginambal ko kay ina. Kag special para sa akon ang adlaw nga ini nga nakaupod ka. Dosa hindi ako makapati. Nanabatian ko ini kay Ricky. Daw-damgo lang para sa ako ng tanan nga ini. Kung pwede lang tani nga pahinayon ko ang lakat sang oras. Hindi gid ako magduha-duha nga buhaton ina. Tungod para sa akon, ang makaupod ko lang si Ricky. Langit na para sa akon. Wala na ako sang pangayoon pa. Ricky, ang mayo pa, mamat-amat na kita. Mahalin na kita diri. Sige. Dito kita mabantay sa salakyan sa tabok ko. Diri na lang kita mabantay sa salakyan, Daisy. Sige. Ba? Hala, may nagdulog na salakyan, oh. Daisy! Hala, ara si Daddy. Sir, mayong hapon. Magsakay ka na, Daisy. Oo, Dad. Diyos ko. Hindi ako makahibalo kung anong ibalibad ko kay Daddy. Hindi ka magsiling amo sinigin ang buhat mo sa eskwelahan ninyo. Gintawgan ko sa maestra mo. Kaginsugira niya ako nga nagakating classes ka. Ano sa banta mo? Gusto mo na ginabuhat mo ngayon eh? Ang maglakwat sa oras ang klase ninyo? I'm sorry, Dad. Ara ka sa eskwelahan para ka mag-eskwela ka. Inanang! Ang gusto na mo sa iloy mo, nga mo nga makatapos ka sa imo pagtuon, kag mag-successful sa pinakadlaw. Kag amoy ng tandaan mo, ha? Banabag lang sa amon handom sa imo ang lalaki kay na. Makahatag lang siya sang kagamo sa pensar mo. Ano sa banta mo matabo sa kabuhi mo kung wala ka sa tinapusan, ha? Kadamo sa mga kabataan nga mahalitan tungod sa love gay na. Kag konsulito mo pagani ini,
Mapilitan kami nga isaylo ka para lang sa mga babaeng eskwelahan. Ha? Para makafocus ka sa pagtuon mo. Hindi ako makahibalong magsabat. Tungod, wala ako sang mahimo. Agod nga pangapina ng kaugalingon ko. Wala ako sang nakita nga rason. Aking ginamay ni Daisy. Sigurado gid nga mamungol sa sermon pag-abot sa ila. Ay. Daw, ginapananaw ko pang kahadlok sa mga mata niya kaina. Sa makitang yamay. Gabi na ini. Kinanglan ko na nga magpahuway. Tugod may hampang kami buwas sang team ko. Nagdaog nga amon team. Kagulag gid ako sang namiss sa shooting ko kay na. Kagusto gid mga kaupod ko. May naghatag sang inspirasyon sa akon. Agod na nangin mapagsig ang hampang ko. Kag si Daisy na. Siya naghatag sang inspirasyon sa akon. Kag hindi ko mahimutig. May special ako nga balatyagon sa iya. May special ako nga ginabatyag para sa iya. Madamo na ako sang nainom. Apa nga ang wala gyapon ako makabatsyag sang kahubog. Gusto kong madulang kinabatsyag kong kasakit sang akong dugan. Gusto kong mahubog. Miss! Isa pa ganit na kabutilya? Tubtob subong. Hindi ko gihapon mabaton. Wala na kami ni Daisy. Apangula na ako sang mahimo. Kinahanglan ko kabatuno na lang. Kamo na to nga amon katapusan ng pagsukilangon. Kabugnaw sang butilya sa ilimnon niya ini. Pareho kabugnaw sang akong emosyon. Kag siguro, hindi mabulong sang madamo nga ilimnon ang kasakit nga gintuga sa ahon pagbulagay ni Daisy. Hindi. Artemio! Bah, Yang ngari ka diri ho? Ha? Ricky, ikaw gali. Hubog na siya gali ho? Nagpalamula ng nawong niya. Artemio nga nagainom ka? Miss Fran, obdi ako. Mainom na lang kita. Magpungko ako. May mabugat balas siya nga problema? Nga nag-inom siya? Ay, Mig, gali. Nagdaog ako. Kag ang grupo namon sa eskwelahan. Nagdaog sa basketball. Kag siyempre, ako naman ang nagpadaog, no? Nano ka? Nga kasubo sa imo, ha? Dapat tani, mga lipay ka. Kay katubang mo ang nagpadaog sa ngampang. Kag best friend mo pa. Mayo ka pa. Malipayon ka. Kag nahisa ko sa imo, tol. Tol, na ano ka man? Ano ka? Ba't sa nagadrama ka sa bunghaw? Ha? Wala, tula. Miss! Atagi pa gani kami liwat dari sa ilim nun.
Artemio Mig, nakilala ko ng babae nga nagpahalipay sa akon. Kag siyang naging inspirasyon ko para mapadawag ang game kay ina. Mig, ginatagan niya ako sang kaisog sang buot. Kag ang matuod, bilog nga adlaw ko sang nakaupod. Kag pamatsyag ko, naging colorful ang kabuhi ko tungod sa iya. Porti gid ang kalipay ko, Mig. Kaya kung pwede lang kung tani, nga mangin tubtub sa katubtuban ng amon pag-upod. Malipay gid ako, Mig. Sundol sa langit ang kalipay mo? Tungod sa paghigugma? Oo eh. Amo galisin ang feeling. Malipayon ka, Permi. Kaya nagapati ako. Nga kami gid nga duwa ang gintagna para sa isa kag isa. Siya lang ang babae nga pakamalon kumig tubtob sa katubtuban. Kag makibot kagid kung sino siya. Makibot kagid. Magabian sa dagri nyo sa pagpumati ang magabatang umagsukong sa itong sugidanon kaysa itong palatuntunan. Mag-misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradio Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga mabuligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kaiban pa nga sa isang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa.
Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli Paradyo Bongo. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampad. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron sa kasugpon sang kasaysay ni Verna, nga iya man ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. May duha, kakasing-kasing. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on. Tanaw na itong sino magwa nga makuluya. Ikaw ang basta na lang ang nagsulod diri. Kagulo mo mula kinapaminsa na ginasoksok mo nga ina, oh? Ara, oh? Mathag nga makatag sa motibo para nga magdemonyo sang utok sang nagapakalinong nga tawo. Ulit si. Nakaibalo kagid nga isano na ako diri sa kwarto nga ini. Kag tulukang ginasoksok mo? Wala sang malain sa ginasoksok ko. Dira ka nang gani. Hindi. Kinabalabagan niya ang alagyan ko. Kaginto ko nang magtimbang niya kamot sa puwertahan. Kinbilanggo niya ako.
Tiyagan ko ng kainit sa nga ginhawa. Kay kalapit sa ginawang sa nawang ko. Piya ko. Later, babe. Iakusar ko gid ikaw. Makita mo. Kinhikap niyang sagang ko. Kagpilit akong ginapaatubang siya. Hoy, buhi ako ha? Buhi ako! Orasan mo lang kung makabuhi ako. Makita mo, gid. Ano sa banta mong buhatong ko sa imo? Kag ano naman ang ginaplano mo, ha? Hindi na pagpadayon na, ha? Kitapos kagid sa... Hindi. Kinahalukan niya ako sa bibig. Uy, kag doon nalipay man ko. Padayon niya akong ginahalukan. Pagkado sa liog. Kagsakot tughan. Apang hindi siya makahatag sang katumanan sa akong mga handom. Hindi bahala na. Pupuron ko siya. Aragoy! Gintuhod mo ako sa kwan. Amay ng bagay sa imo. Kulang pa ganina eh. Agay! Abi mo siguro kung makalusot ang kamanyak mo sa akon, ho? Hoy, nagsala ka, Jomar. Kay bisan ikaw na lang isang nabilin nga lalaki sa kalibutan, hindi ako magpatol sa imo. Hoy, sa sunod, piliun mong tripingan mo, ha? Kagogali, hindi ka na maglaom pa na may trabaho ka pa. Kung nag-abot ka ron si Claro, baka ibalo siya sang kabuangan kaging buhat mo. Gali. Pero wala pa kita makatapos, babe. Che! Isa ka oras na akong nagalibot-libot sa resort. Apang bisan landong ni Jomar. Wala ko makita. Siguro. Ginpadayon niyang naistorbo niya nga tulog. Kaya responsable gid ang klase sang lalaki, Ay. Nga ahaw. Ano ba lang ginalaoman mo, Berna? Nga pagkatapos ang natabo? Daw sa wala lang siya nga magwa, ka magpakita sa imo? Sigurado, maging kulbaan siya sa paandam ko sa iya. Hindi ko gin mapaligad ang ginbuhat niya sa akon. God, diyutayan na ako masulay. Nakajakpat aning animal nga to Mayroon kay nakatulog-pangod pa ako. Nagkapamatok ako sa buot niya nga buhaton sa akon. Pero sa piyak nga bahin, naugot ako sa kaugalingon ko. Katanga gid siya sa akon, Uya gid ako, Tagintugtan ko pa. Nga matsansingan ang lawas ko. Hindi ko natanit dapat pang pamansaro na to. Apang hinali lang naga-flash sa kaisipan ko. Berna. May kapangita to sa imo sa gate to. Sino? Si nanay mo man to kuno. Kung tani, ginpasulod mo na lang siya Ginpasulod man to sang guard, pero hindi man siya. Dito na sa kuno mahulat sa gate. Ate, sige Ikalong anay bulos diri sa ako, no? Kikadtuan ko lang siya. Okay Verna, anak. Ay, bisa ako, nay. Nakapamasyar ka man?
Kuhan, anak. Nay, may problema bala? Si tatay mo. Anong natabo sa iya? Gindulong si Pauli sa mga kaupod niya. Nadagdagan siya sang sin. Kag naigo gadang iya nga abaga. Ano? Oh, Diyos ko. Isa na kasi mana sa ospital si tatay mo. Ote, nga wala ka mo nang pahibalo sa ako now. Hindi siya gusto nga pahibalon ka dayon sa natabo sa iya. Mabuot pa ng amo niya. Kag ang tanan nga gasto sa ospital, ginsabat nila. Ginatagan pagani siya sang jutay nga kantidad. Makaluluoy man si tatay. Gusto ko gid siya nga makita, nay. O galing, hindi pa ako makahalin diri eh. Kaya wala pa diri subong ang boss ko. Hindi na lang pagpilita kung alang-alang ka, anak. Uti, kamustang kayong tangan ni tatay, nay? Okay naman siya. Sigurado ka? Kuwan, may antibiotic pa siya nga ginainom. Isa ka bulan ko no ina, para ko no nga hindi siya ma-infeksyon. Ay, may kwarta ako nga ginasupot-supot. Ako di bakal sang bahayo ko. Ihatag ko na lang ito kay nanay para ibakal sang bulong ni tatay. Nay, madali lang ha. May ginaipit-ipit ako nga kwarta. Ihatag ko ato sa imo para ibakal sang bulong ni tatay. Anak, pasensya ka na ha. Wala sang kaso, nay. Ang malahalon, ang mga mag-ayos si tatay. Duwa kami ni tatay ang nagabuligay para nga mapunan ang galastuhon sa balay adlaw-adlaw. Kami man ang nagabuligay para sa pagtuon sa mga utod ko. Kag hindi ko ma-imagine kung ano mangin kabuhi namon kung madula si tatay. Ay, bisan paano, nagakita man sanda ko si tatay. Inalang kong galing, hindi man permi, kundi kada may kontrata lang siyang amabaton. Kagunda ko ang proyekto, maginabaton nila. Kailan pa ako nagaliso-liso diri sa akong hiligdaan. Apang wala akong nagabatsyag sang katuyo. Ay, ang mahay pa. Mabangon ako Kamagwa diri sa kwarto ko. Dito ako mapaligad sang oras sa gwa. Basi palang kung tuyhon ako dito. Ay, dito ako mapulupungko sa salas
Berna? Gabugtaw ka pagali? Oo, hindi ako makatulog eh. Gani nga nagwa ako. Amo gali. Si Jomar gani, wala pa malang madugay ito nga nagwa. Ah? Din siya nagkanto? Sa opisina ni Boss Claro. Ah? Nga haw? Nagano siya dito haw? Ambot wala man ko makaibalo. Ato sige mabalik ko sa posti ko Natingala gid bala ako mo. Nga may access si Jomar sa opisina ni Claro. Kung sa bagay, hindi ko man nila mag-question eh. Basi bala kung mahinambalan sila. Nga mahimo siya nga makagwa pasulod sa opisina ni Claro. O kung basi, kinapang garit-garit niya ang mga staff. Nga pala nga, hindi pa siya makuha sa kaisipan ko yaman. Basi kung ginpahiwitan niya ako. Ay. Hindi ba nakuha mo sinisang una? Ay, babayaan ko na lang gani siya. Ang dapat ko nga tutukan, ang mga akong pamilya. Nabalaka ako sa kaimtangan ni tatay eh. Kung pwede na ako nga makahalin diri sa bunggid, malakat gid ako. Agud makita dayon si tatay. Ay, Diyos ko. Hindi ba nanay pagkuha si tatay sa amon ay? Kinahanglan pa siya sa mga utod ko nga magagmay pa. Man, kung nagapangaluyag lang sa akong subong nga manggaranon, soltero, kagtanyagan ako sang kasal. Bisan wala ko siya ginahigugma, hindi ko yung magduwa-duwa sa pagbaton sa iya mo. Kung galing, paano kung hindi kasal ang i-offer niya sa akon? Manggaranon matuod siya. Apang gusto lang niya ako nga buhaton nga kirida. Hindi ko yan, no? Tuyo na ako ba? Pero natamad ako magbalik sa iligdaan ko. Ang mahi pa, diri na lang ako matulog sa sofa. Total, nagasuksok man ako sang pajama. Hindi ko na kinahanglan ng habol. Ang throw pillow na lang ang buhaton ko nga ulunan na. Ay, matulog na kuya. Ano to? Ano natabo? Nakabati ako sang lagbong Dugin sila sang matunog ang portahan. Kagdara nagahalin sa piya ka quarters. Ano ba lang natabo man? Ay, istorbo. Nautod lang damgo ko kay.
Pasensya ka na tuto, Jumar, ha? Apang kay mami mo ini kagustuhan nga kadtuan ka dirito. Paano siya nakaibalo sa namtangan ko? Bilibid ako kay mami ho. Maayo gid siya magpanimaho. Ari siya sa cellphone ko to, oh. Magkigambal siya kuno sa imo. Oh? Abi na. Sa ano mo nakuha ang number ko ngayon ni Mami? It doesn't matter, iho. Nabala ka na kami katama sa imo eh. Wala ka man lang magpaalam sa akon o kun kay daddy mo. Basta ka na lang nga naghalin sa balay. Gani na pilitan kami nga i-report sa pulis ang pagkadula mo. Hinali man ako maging konsensya ba? Mami, sorry gid ha. It's okay, iho. Sano ka bala mapauli? Kung ginhambal mo lang nga daan sa amo ni daddy mo, nga gusto mo galing nga magbakasyon. Kung tani, nagkapanawag na kami sa isa ka resort. Sa manami nga resort. Wala ko ginahikayan ang resort ni tita mo, Lucita. Pero, mas manami ang ambience sa resort nga ginatumod ko. Matinir ka pa bala dira? Kung matinir ka pa dira, iho, maapas kami ni daddy mo. We will join you. No, Mami. Ha? Kag nga hindi. Mapauli na ko, buwas. Gani hindi na kinanglan nga magkadto pa kamo diri ni Daddy. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, sundagin ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Verna, nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. May duha, kakasing-kasing. Direksyon, Marnie Mungkal. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Si Marigold kag si Tristan. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Tristan. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kilala mo si Carmen? Aba, oo. Nagabisita si Carmen sa akon sa balay. Kilala ko man siya.
Siyang akon pinakamalapit nga abyan. Katahom sa imo. Ikaw ang pinakamatahom nga babae nga nakilala ko. Tawga lang ako kay Marigold. Pag-ambot lang kung maluyagan mo ako nga abyan. Aba, oo naman. Kagpalihog lang ha. Hindi lang ako pagtawga nga irresponsable. Kay nakita mo ako nga nagadalagan kag nagasaot sa baybayon. Kakwan. Bago pa lang kami abi nakasal ni Gilbert. Ako ya. Napulo ka tuig na nga nakasal. Amo gali. Sa banta ko. Tubo-tubo lang kita. Kag siguro, temprano ka pa nagpamana, no? 16 ako sa nagpamana. 26 na ako subong. Ay, mapauli na ako Mauna na lang ako sa imo. Ay, mapauli naman ako. Upod na lang kita, Marigold. Diri na lang ako hasta. Pwede ka nga makakadto sa balay bisan na ng oras. Makadto ako. Kung gusto mo na nga magkadto ako, Marigold. Aba, oo. Oo. Gusto ko, gid. Ate, sige Makadto ako. Good night, Marigold. Good night, Crystal. Gilbert, nakita mo na balang bana ni Marigold nga si Cardo? Wala. Nakakita ko sa mga tao nga nag-obra sa uma. Apang hindi ko makilala kung sino si Ayla si Cardo. Hindi ako makahangop sa iya. Ang mayo pa, makikita ako kay Carmen. Maayo kun amo. Maayo kay nagkilalahay na kamo ni Marigold. Katahom sa iya kaayo, Carmen. Aba, oo. Wala siya makatupong sang iya katahom diri. Ang iya buhok, kun untayon, makalambot hasta sa iya tiil. Pero, naluyagan mo siya bilang abyan? Do nagaduha-duha siya nga makig-abyan sa akon, Carmen. Nakahangop ako. Hindi siya maluyag nga maglapit kita sa iya. Kag-abi mo, maluoy ka sa iya kung makahibalo ka sa nagakatabo sa iya kabuhi. Pulos lang kabudlayan. Pulos ng trahedya. Carmen, sugiri ako kung anong natabo sa iya. Kristal, ang tanan, nakahibalo sang tanan nga nagakatabo sa iya diri. Ano? Ang tanan, nakahibalos ang kabuhi ni Marigold sa gwa. Apang wala sila makahibalos ang sulod. Kag hindi maluyag si Marigold nga may balaan nila ina. Kag ako lang ang kinakabig niya nga abyan. Mangod ako lang ang nakahangop sa iya. Nakita mo na bala si Cardo? Wala. Kun amo, sugiran ko ikaw halin sa puno, hasta sa punta. Agod nga makahangop ka sang tanan. Ang tatay ni Marigold, amo si Frank. Nag-eskwela siya sa college. Apang nagmasakit siya. Kani, nagpauli sa dire ka magpanguma. Ginpangasawa niya si Selena, ang iloy ni Marigold. Kataom kay Selena. Kang nakasunod sa iya si Marigold. Pero si Frank, matamad. Kag-abi mo, spoiled nga saya sang lalaki. Kag masakiton si Frank. Gani isang nagpamigado sila. Nagaedad na santos si Marigold sinapulo katuig. Abi mo, naaksidente ang yamanghod nga si Edwin. Naipit ina sa karo, kag natapakan sa karabaw. Kag napatay gid. Sang ulihi, nagbalik sa pag-eskwela si Marigold. Pero
ginbatya gini Frank ang natabo sa iya anak. Kag isa kadlaw sina pag-abot ni Marigold sa ila balay. Nakita niya ang iya amay. Nagakabit ini sa balayan. Naghikog ini. Kani, wala siyang mahimo si Marigold kundi nga lingawon na lang ang nagamasakit niya nga iloy. Pero sang ulihi, ginapahalin sila sa ila nga ginaistaran. Napilitan na lang siya nga magpakasal kay Cardo. Bangod ang ila nga duta ha. Naprinda sa amay sini. Wala siyang mahimo si Marigold Hindi man kung tani magpasugot ang yailoy. Pero hindi mabatas ni Marigold nga madulaan sila sang puluyan sang yailoy. Isa pa, sulo sa panagubilin sang iloy ni Marigold. Kinanglan, magpakasal gid siya kay Cardo. Para nga hindi siya madulaan sang balay. Kag pagkatapos ang ila kasal, nagsakaya si Cardo sa barko. Si Cardo naman niya, kalain sa batasan. Basta luya gani niya, kuhaon giniya. Kag abi mo, pagkatapos nga makuha niya si Marigold, ginpabayaan na lang niya ini. Ay, ginbayaan niya si Marigold. Nagsakay siya sa barko, kag badugay kayo nga nagbalik. Sang ulihi, napatay ang amay ni Cardo. Kag hindi na sa makahibalo kung ano ang yahimuon. Ang inimo naman niya ni Marigold. Ginpaarkilahan nila ang iladuta sa isa ka may sarang nga tawo para nga mabuhi siya. Kag dason, nagbaton sa sang manog arkila sa balay. Kag pagkatapos, nagatipan sa sang pato kag bibi. Sus, kadugay kag makabalik si Cardo mo. Pero, abi gani sang tanan, patay na ini. Kay naglugdang ang barko nga ginasakyan niya. Kay nabagyuhan sa dagat. Apang makaligad ang pinakatuig. Si Captain Aurelio naman gali iya ato sa Cuba. Ang barko niya ato dito. Kag nagpangusisa siya parte kay Cardo. Kag kun ano ang natabo sa barko nga ginasakyan sini. Kag may nabalitaan siya parte kay Cardo. May nakakita kuno kay Cardo nga nagalakat sa kalsada sang Cuba. Gani, naisipan ni Kapitan Aurelio nga pangitaon ang balay nga ginaarkilahan ni Cardo. Sa sina, mahibalaan niya kung anong nagakatabo sa kay Cardo. Kag sa maayo nga palad. May nakasugid sa iya nga nakita nila si Cardo nga hubog. Dito sa may hagdanan sang isa ka balay. Sunod sa tagiya sang balay, nakita nila si Cardo nga nagakurog sa hilanat. Kag magpilas. Ginbuliga nila ini Pero wala sila sang may nakita nga palatandaan kung sino ini. Ang nakita lang nila, amo ang isa kasulat nga nabuksan na ini. Ginbasa nila. Kag ang sulat nagasiling, Dear Cardo. Pero ang nagpirma, amo ang ngalan ni Marigold. Sang ulihi, nagpasugot ang tagiya sang balay nga serbisyuhan ni Cardo ang ila nga pagsagod sa iya bilang bayad sa pagpabulog sa iya. Kag nag-ayo man ini. Pero pag-ayo niya, hindi na niya makilala ang iya nga kaugalingon. May amnesia siya. Sa amo sini nga kaimtangan, nakita siya ni Kapitan Aurelio. Gindala pa uli si Cardo. Sobra na pulo katuig man ang pahulat ni Marigold nga magbalik si Cardo mo. Pero sang magbalik ini, wala na sang pulos. Kado sa bata ini nga kinanglan, serbisyuhan mo, kagbantayan. Isa gani kadlaw, nabayaan siya ni Marigold. Sus, jutayan ang masunog ang ilabalay. Gani sugod sa to, kinahanglan may nagabantay na kay Cardo. Habak mo? Ang kabuhi ni Marigold, do isa ka priso? Do isa ka patay nga buhi? Gani sugod sa to, naglain ang batasan ni Marigold. Wala na siya nagapakigabyan bisan kay sino. Magluwa sa akon. Hindi man ako maluyag pati ako. Magpalayo man sa iya Kag naglain, ganyan nga akon buot kay Kapitan Aurelio Nga gindala pa niya pauli si Cardo diri.
Nga kung tani, ginpabayaan na lang niya dito sa Cuba. Para nga hindi na mabudayan si Marigold. Pero hindi man mabasol si Kapitan Aurelio Nagtinguha man siya nga magbulig kay Marigold. Naglaom siya nga kung makita ni Cardo si Marigold. Kag ang iban pagin nga butang diri sa palibot. Magabalik ang iya nga memorya. Kag makabulig siya kay Marigold sa pagpanguma. Pero, naglala pagani ang sitwasyon. Ang kaimtangan ni Marigold, daw buhi nga patay. Nagpasalamat gani ako nga kamo ang naga-istad diri sa may balay nga ini. Kag nagalaom ako nga mangin mag-abyan kamo nga duha ni Marigold. Handa man ako nga makig-abyan sa iya, Carmen. Kung magpasugot siya. Kristal, sa luyag niya kag sa indi, mangin abyan mo siya. Hindi pagsapaka ang mabugnaw nga ginapakita niya sa imo Kinanglan niya ang abyan. Para nga mabuhi siya sa malawig. Inang si Cardo? Madugay, paina siya nga mapatay. Sugod sa makapauli sa dire, nagtambok ina siya. Nagdako niya tiyan. Kag nagbalik ang pagpagsik ng lawas niya. Pero ang iya memorya, ay wala, gidya. Gani, hindi pagkabiga si Marigold nga wala nagapati sa Diyos, kay wala siya nagasimba. Hindi niya madala sa simbahan si Cardo mo. Kay man, nagasinabad ina siya sa mga babayi. Kag nagagahod ina siya sa may simbahan. Gani, ang misa naman niya sang pari, hindi ba dayon sa kagahod niya? Kristal? Nagabugtaw ka pa? Hindi ako makatulog, Gilbert. Nga hindi ka makatulog. Ginakonsensya ako. Nakonsensya ka? Sano? Nga malipayon ako kaayo. Kag may mga abyan ako nga malipayon man. Kag may bana ako nga pareho sa imo, Gilbert. Oo, te. Nga konsensyahon ka. Nga wala ako sang sudlan sang akon kalipay. Samtang ang iban nga babaye, may mga trahedya nga nagakatabo sa ila kabuhi. Nga daw wala na sang katapusan. Nga, anong natabo sa ila? Kag sino nga babae? Si Marigold. Naluoy gid ako sa iya, Gilbert. Hindi siya bugalon. Kagluyag lang niya nga. Hindi siya pagkaluuyan. Kagamoy na nga nagapalayo sa iyang iban nga mga tawo. Ote, anong luyag mo nga matabo? Luyag mo nga magpareho man kay Marigold ang imo kabuhi? Ano abi kay si kapitan mo? Nga gindala pa niya si Cardo pauli diri. Kung tani, ginpabayan na lang niya dito si Cardo. Luyag lang ni Kapitan Aurelio nga makabulig. Bulig tumok naton. Kristal, hindi naton masarangan nga hatagan sang atensyon ang tanan nga tao. Sige na. Matulog na kita. May kadtuan pa ako nga pasyente buwas sa aga. Ara na! Oh, ikaw gali, ma'am? Ay, dali. Magsulod ka, ma'am. Salamat. Ato na siya. Ay, temprano pa siya nag-abot.
Karon abi nga adlaw mabata si Crystal eh. Nakita ko, masanag ang balay ng day Kristal. Nagasanag ang tanan nga suga. Mabata na bala siya. Kinahanglan, makakadwa ko dito. Kinahanglan gid. Apang si Cardo, hindi ko siya mabayaan. Basi ko na naman ang buhaton niya. Kinahanglan bisan paano, makakadto gid ako. Basi bala kung anong natabo kay Kristal. Hindi ako mapahamtang. Kaila pa sang aga ginapaabot nga makabata si Kristal. Apang wala gihapon siya makabata. Padali na lang maggabi. Kung sa bagay, ara man si Gilbert kag ang nurse nga nagaunay sa iya didto. Apang nagsiling si Gilbert, nga hinali lang nakaangkon sa komplikasyon ng pagbata ni Kristal. Ay, Diyos ko. Hindi man pag-itugot nga may matabo kay Kristal? Hindi man pag-itugot, Diyos ko. Halin diri, nakita ko nga nagapakadto pakari si Ma'am Rosa sa idalom. Hindi siya mapahamtang. Kaginakulbaan man ako. Basi bala kung may malain nga matabo kay Ma'am Rosa. Po, hindi lang ko tani matabo inaay. Pero, ginakulbaan gid ako. Kag nakita ko ang dagway ni Dr. Gilbert. Wala siya nagahiyuhom. Kundi, doon nagalukdo siya sang kalibutan. Ano ba lang nagakatabo man? Ambot nakulbaan gid ako. Nakulbaan gid ako. Hindi ako mapahamtang. Apang sa ano ako makahalin diri? Hindi ako makabiya kay Cardo. Pag hindi ko man siya madala dito sa balay ng day Kristal. Ay, dibalan ko na. Paimnon ko siya sang bulong nga pang patulog. Ginhatag ni Miss Carmen sa akon eh. Kung hindi ko na siya makatulog, ihatag ko ini sa iya. Kagbas maayo, kinagakaon siya subong. Butangan ko siya sang tubig. Kuminasakot nga pampatulog nga bulong nga ginhatag ni Carmen sa akon. Duga lang sang kahoy-kahoy Kag wala sang malaing nga epekto sa nagainom sini. Kuhaon ko ato Yummy! Yummy! Cardo, arang tubig mo. Ara na. Pagkatapos mo kaon, mag-inom ka sa tubig nga ina, ha? Okay. Ara na yun Bayaan ko na siya. Kuhaon kong akong takurong, kag maglakat na. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan,
Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Crystal. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Kapag tayo lang dalawa ang lagi magkasama. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Matapos nga nagbalatian ang